na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, in punto las 5 ang takna sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Mayro hapon syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 12 na kita karon sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Kag bayara na lamang kita sa 74 ka adlaw nga nabilin antes pa man ang pag-abot ng adlaw sang Pasko. Mga kabombo, liton kita sa aton sining nga mga headlines. Bacolod City ginpaidalom sa Alert Level 2 bangon sa mabaskog nga hangin kag ulan tugas sang hanging habagat nga ginpabaskog sang typhoon Maring. Governor Bong Lacson nagpagawas ang heightened alert sa mga DRRMO sa bilog nga probinsya may kangtanan sa epekto sang typhoon Maring kag hanging habagat. Samtang pirma sa alkalde ginahulat na lamang agud nga mapahanugutan ng mga fully vaccinated individuals nga makasulod sa syudad sa Bacolod apisar nga wala sang negative nga RT-PCR test. Lalaki nga nasapuan nga wala sang kabuhi sa sulod sang iya salakyan sa Gate 1 sang Bredco Port Kaina may nag-identify na. Samtang identity sang driver kag pahinantes ang counter truck nga nasunog sa Cadiz City parayon pa ang tumod sang otoridad. City level most wanted persons ang BCPO nga may kaso nga murder. Arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Amoy ito mga kabombo ang aton sining nga mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita sa gihapon. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapangunang nga balita lokal, ginpaidalom na sa Alert Level 2 ang syudad sa Bacolod kasunod sang mabaskong nga hangin nga nangin pagbubo naman sang mabaskong nga ulan kahapon tubtob subong ang ginalantaw epekto sang pagbabaskog sang tropical storm Maring sa hanging habagat. Sunod sa kay Jomini Vargas, ang cluster head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ukon ang CDRRMO, sa karon hindi pa alarming ang sitwasyon sa syudad apang nagalibot sa gyapon ang mga ini agud nga magbantay. Patag ni Vargas ng Alert Level 1 amo ang monitoring, patrolling and Alert Level 2 samtang nga nagasaka naman sa Alert Level 3 kung kinahanglan na sa operasyon kaangay sa mga evacuation activities. Dugang pa sa opisyal nga nagapakig-angot naman ang mga ini sa mga barangay kung sa din ang tagsa ka barangay officials na ang mag-monitor sa ila na sakupan kagiliw naman nga mag-report sa CDRRMO kung may magluntad nga problema. Sa tion nga may problema na nga mapalabot sa ila, amo naman kag magasaka ang Alert Level 3 sa idalom kung sa ila sini nga team. Patag naman ni Vargas nga santo sa satellite image sang pagasa ang hanging habagat. Amo ang nagatugas sang pag-ulan-ulan sa syudad sang Bacolod. Sa karon padayon man nga ginabantayan sa mga ini ang posibilidad sang pagkatumba sa mga puno sang kahoy kaangay sa pagkatumba sang eucalyptus tree kahapon sa Barangay Singkang Airport kasubong man ang pagbaha. Pasalig naman sini nga dugay-dugay Manila nga gina-check ang palibot sang syudad. Panugyan ni Vargas nga mangin alerto man ang mga pumuluyo kagiliyon nga magpahibalo sa opisyales sa barangay kung may problema agud nga mapadangat man sa ila. Alert level 2 kami subong patrolling kami. 1 monitoring. Level 3, ano sir? Operation sa laya. Kung may evacuation, actually ang barangay inform na namon sa sitwasyon. Sila monitor report namon kung ano may problema. Kung may problema, alert level 3 ang isa katid o dua katid. Ang kamay sa pagpayag ni Jomini Vargas, cluster head sa Bacolod CDRRMO.
Ginpakigbayan sa pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division o PD ang PD sa Negros Occidental nga nagpagwa na sang heightened alert si Governor Eugenio Jose Bong Lacson para sa tanan nga Disaster Risk Reduction and Management Office o kon DRRMO sa bilog nga probinsya may kangtanan sa epekto sa Tropical Storm Maring nga nagapakusog sa hanging habagat. Suno kay Dr. Z. Gerhart Kailian, pagwa na sa Philippine Area of Responsibility o kon PAR si Tropical Storm Maring. Ginpakigbayan man sini nga ang radar sang Pag-asa nga nagapakita sang cluster sa mga panganod nga kalabanan ginabutong padulong sa Southern Negros kalakip sa apektadong syudad sang Sipalay, Cadiz, Victoria, Silay kasubong man ang Banwa sang Hinubaan kabahin man sa mangin maulanon nga ang syudad sang Bacolod kag Kabangkalan. Patag sini nga hindi Tropical Storm Maring ang rason sa nangin maulanon nga tiempo kagabi tubtob kaina sang aga kundi ini ang epekto sang bagyo sa hanging habagat. Suno kay Kailian, nagatiyog sang counterclockwise ang bagyo nga nagatuga agad nga ang hanging habagat ang mabutong man pasaka sa nabagatnan padulong sa naminhan nga bahin sang probinsya. Ang malain nga tiempo ang nagtuga man sang landslide sa Purok Kulasi, Kumaliskis, Salvador Benedicto kahapon kung sa diin partially damaged ang isa ka commercial establishment. Padayon man nga nag-monitor sa Provincial DRRMO sa report sang landslide kag pagbaha kag ginapakamaayo sini nga wala sila sang nabaton nga insidente subong nga adlaw. May ginabantayan man ang mga ini nga possible mag-develop bilang low pressure area kay magsulod sa PAR. Suno kay Kailian, kung hindi ini mag-develop kasunod sa pagwasang Tropical Storm Maring sa Pilipinas, amat-amat naman yung mga maayo ang tiyempo sa probinsya sumugod buwas. Ang cluster of clouds may ara kita gyapon nga ginalantaw. Once nga mag-develop siya as a low pressure area, then pwede na naton ma-consider no nga mag-apekto magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Based sa aton ding mga banyang models, matamat na kitaya sa pagwa ni Maring. Maybe tomorrow we will have fair weather na. Ang kaban sa pagpayag ni Dr. Z. Gerhart Kailian ng PD ang PD head sa Negros Occidental. Samtang sa ibang paginagapaunang nga balita lokal, ginahulat na lamang ang pagpirma ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Nuredia sa executive order nga magapahanugot na sa mga fully vaccinated individual nga makasulod sa syudad nga wala na sa negatibo nga RT-PCR test. Sunod sa kay M ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center o kon EOC, nagpasa na ang mainisang rekomendasyon sa pagbukas sang syudad sang Bacolod. Santo sa rekomendasyon, mapanugutan na ang mga pasahero o kon biyahero nga fully vaccinated sa COVID-19 vaccine nga makasulod sa syudad kag ang mga ini ang magapakita na lamang sang vaccination card. Inibangod mataas naman ang porsyento sang nabakunahan sa syudad kung salin nagdangat na sa 317,000 ang na-administer sa first and second dose. Apang aminado naman si ang isa ka kabudlayan sa karon sa syudad sang Bacolod amo ang delayed nga resulta sang genome sequencing sang Philippine Genome Center kung sa diin ulihin na nga nagakabalaan kung may Delta variant diri sa syudad. Sunod sa kay ang may 12 ka mga individual nga panibago nga ginkonfirma sa Philippine Genome Center apang bangod sa madugay sini nga nagaabot, madugay naman nga nagaka-recover ang mga pasyente. Bangod sa mahinay nga pag-abot sa reporting, hindi naman mabuhat sa EOC ang nagakaigo nga preventive measures kag hindi makontain sang temprano pa ang balatian. We are waiting for the EO na magwa for signature na lang to ni Mayor. We're trying to also open up na magsugod na kita allow passengers or travelers na fully vaccinated. Pwede na sila ma-allow mag-travel inbound to Bacolod as long as verifiable ang ilang vaccination card or vaccination certificate. Naging kabahin sa pagpahayag ni Executive Director sang EOC M. Ligaspia. May nagkilala na sa lalaki nga nasapwan nga wala na sang kabuhi samtang yara sa sulod sang nakapark nga salakyan sa Gate 1 sang Bredco Port, Barangay 10, Bacolod City. Payag sa mga tricycle driver sa lugar nga ang salakyan ang yara na sa lugar alas 4 sang hapon pa lang kahapon. Bangod sa malawig nga oras nga nakapark sa lugar, ginpakamaayon na sang isa ka personnel sa pantalan nga tsikyaron ang Toyota Innova kung sa diin nakita nga wala na sang kabuhi ang lalaki samtang partially open naman ang bintana sang salakyan. Ini ang wala
wala sang pilas apang nagadugo ang ilong sini, bibig kag dulunggan nga ginalantaw mahimo gin cardiac arrest. Santo sa identification card nga nakita sa salakyan, ang napatayang ginkilala kay Rodolfo Alimen, apang ini ang unang ginkilala kay Jimmy Peña. 52 anyos ang isa ka intelligence officer sa Philippine Army. Ang ginagkilala diri ang wala na ginhingadlan, ang kaupod man sini sa serbisyo bilang intelligence officer. Pahayag sini nga napangilala nilang plaka sang puti nga Toyota Innova nga FAC 2840. Gilay naman sini nga ginpadulungan ang lugar kung sa diin nasapwan ang bangkay, kag nakumpirmar sini nga si Alimen Gidman ang bangkay nga nasapwan. Kinpakigbahin man sang intel officer nga aktibo sa serbisyo ang napatay nga opisyal, rason kung nga nakuhaan man inisang armas lutha nga iya service firearm. Si Alimen ang nahibaluan nga may puluyan sa syudad sa Bacolod, samtang naganegosyo man ini isang rent a car. Sa karon ginatumod pa sa kun sa diin nagikan si Alimen antes ini ginbawian sang kabuhi. Bawod may impormasyon nga ini nga nagikan sa Capiz, apang may nagpahayag man nga gikan ini sa Davao. Ini nga salakyan ginapangita ko pa kay irintahan ni subong adlaw. Irinta ka na namon. Ginulam mi na sang Domingo sang aga. Sinya may kadtuanan silang importante kabalo ko yang intel siya mo. Gintawgan ko sa wala nagasaba. Sang uli na lantaw ko sa cellphone ko nakita ko nga muna be ginalawak nga Innova nga Toyota amo nang plate number. Ginlantaw ko dayon sa ORCR amugit. Ang kaban sa pagpahayag sang intel officer sa Philippine Army nga kaupod ni Rodolfo Alimen. May kang tanan sini nga balita ginpakigbahin man sa station commander sang Bacolod Police Station 1 nga nagapakig-angot ang maini sa pamilya sa napatay nga si Rodolfo Alimen. Ginpahayag man ni Police Major Ramil Sarona nga may nagabot nga nagkilala sa bangkay sa ngalan nga Jimmy Peña, 52 anyos sa isa ka intelligence officer sa Philippine Army. Aminado man ang station commander nga rehistrado sa Armed Forces of the Philippines ang armas sutangan recover apang inapangibaluon kon matuod nga ang napatay ang katapo sang Philippine Army kasumuman kung sa din ini nga unit nga lakip. Adugang pa ni Sarona nga wala sang pila si Alimen santo sa ila nakita apang napagahulaton pa sa maini ang resulta sang pag-check sa scene of the crime operative sa Consoko sa bangkay sini. May nag-abot nga isa ka persona, wherein kilala daw to niya ang tao nga nasapwan to sa may gitwan sa Predco. According to sa iya, allegedly, ang amo to nga persona ang membro sang Philippine Army, which is ang armas mga na-recover, ang serial number, ara man sa ka-indicate man nga sa AFP itong armas. Pero gin-investigaran tap kini kung tuod nga member sa Philippine Army, kag kung anong unit gin siya sa Philippine Army. Ang kabayan sa pagpag ni Police Major Ramil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Ginatumod pa sa mga otoridad ang identity sang driver kag pahinante sang canter truck nga may karga nga gasolina nga nasunog samtang nagabiyahe sa Cadiz City, Negros Occidental kay ina sang kaagahon. Santo kay Neil Diligencia, CCTV and radio operator sa Cadiz City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO. Ginahusoy sang Mitsubishi canter truck ang highway sa Barangay Luna, Cadiz City sang nabatsyagan sang driver nga may nagkalayo tugas ang pag-igrab sang wiring. Alas 2 kaina sang kaagahon. Gilay naman ini nga naglumpat gikan sa truck apang nabili naman ang pahinante sini sa passenger seat nga ginapatihan nagatulog. Bangod sa nagadalagan ng salakyan sang naglumpat ang driver, nagbunggo ini sa railing sa kilid sang highway kag didto na natumba. Gilay naman niya ginlamon sang kalayo ang bilog nga truck kalakip ng pahinante nga nag-angkon sang 5th degree burn. Samtang na-fracture naman ang tiil sang driver kasunod sa nangin paglumpat sa nagadalagan niya salakyan kung sa diin malayo man ang ginapukan sini. Santo sa investigasyon, isa kagatos kagalon sang gasolina ang karga sang truck nga nagadala akon nga pagadalon kuntani sa Mulocabok Island, Sagay City. Naibaluan man nga residente sa Escalante City ang mga biktima apang hindi pa nila makasugulanan sang husto ang driver bangod nag-angkon ini sang trauma kay wala naman sa ang ila mga identification cards. Nasunog to cancer to nga truck, tapos yung mga karga ng gasolina sobra to sin gagalon. Naglagay na ang truck, gulpi lang kuno nagpark ang sa wiring da, tapos nagigrab, naglupok gulpi. Kali ang patay to, nasunog ang moto ang passenger. Ang driver, layo to yapuka niya, nang kwanto ganiyang dapa-dapa, nang wasak dito. Ang kaban sa pagpahayag ni Neil Diligencia, ang CCTV and radio operator sa Cadiz CDRRMO.
Sa iba pa nato nagapauna nga balita ukon sa nagapauna nga balita ginasinggitan sa mga healthcare workers pampubliko man o kon pribado nga paluson na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginpagwa sini nga memorandum nga nagapugong sa Senate inquiry angon sa ginkantuan sang kwarta sang gobyerno may kantalan sa medical services sang pungsod. Sunod sa kay Janice Budi Palma, ang nurse sa San Lazaro Hospital nga may ginapatigayan sa karon nga movement ang mga healthcare workers sa atubang sa Department of Health headquarters. Panunugan o kon kadungan naman kag panindugan sa maini nga dapat ipagwa kung sa di nagakadto ang kwarta sang tawo kay ini ang kinamatarong Manila. Adugang pa sang nurse nga tumanak kadako sang kwarta nga ginautang sang pungsod kag nagakadugangan pa apang hindi matumod kung sa diin nagakadto ang budget. Panindugan sa mga health workers nga magluwas nga kulang na ang benepisyo nga ila nga ginabaton madamo man sa mga proyekto nga wala nagatupa. Patag ni Palma nga maiban nga health workers nga nakabaton sa Special Risk Allowance kon SRA kag Travel and Accommodation Allowances apang tuman ini kagamay kag may iban pa nga wala gid sang nabaton. Kalakip sa mga grupo nga nagasinggitan batok sa memorandum sa presidente amo ang Alliance of Health Workers kag Filipino Nurses United. Patag sa mga ini nga sila ang nagapangita lamang sa ebidensya kung sa din gid nagakadto ang kwarta nga para kuntani sa mga tawo. Ginakatingala man sa mga health workers kung nga ginabalabagan ni Duterte ang Senate inquiry sa piyaka ini mismo ang nagapayag sadto nga kontra ini sa druga kag korupsyon. Adugang pa ni Palma nga madugay naman ang ginahingyo sa mga health workers ang pagpalin kay Health Secretary Francisco Duque III apang wala man ini ginpamatian. Karapatan namin bilang isang simpleng mamamayan na malaman na saan napunta ang pera namin, bakit tinatago, kulang-kulang yung mga binigay sa amin, tapos ang daming proyekto na hindi pa nagagawa at yung mga benepisyo ng health workers hindi pa nabibigay, naibigay sa iba pero kulang. Napaka-unfair sa amin yun. Di ba sabi nga po ng Presidente, ano siya sa paglaban ng droga at against siya sa korupsyon. Bakit ngayon pinipigilan niya ang anumang investigation regarding dito? Ang kamay sa pagpahag ni Janice Budi Palma, nurse sa San Lazaro Hospital. Nagperma sang Memorandum of Agreement ang Philippine National Police ug Department of Health na tuwi sa pagdugang sa mga health personnel sang PNP sa mga ospital. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnold Soles, nagapangayo sang bulig ang DOH sa PNP kag sa Region 6 may handa na nga isa ka doktor kag duha ka nurses kung kinahanglanon, samtang may na-deploy naman nga isa ka doktor kag 8. Suno kay Soles, ang nasambit nga mga personnel amuman ang mga nagabulig sa vaccination rollout sang PNP. Sunod diri isa sa mga rason sang sini nga tikang among COVID-19 kag may shortage sa mga health personnel, ganit nagatap sila sa kapulisan. Sa karon sunod sa tagpamaba, 97% na sa mga personnel sa Western Visayas ang nabakunahan batok sa COVID-19 kung sa diin 10,785 ang fully vaccinated, 2,317 na natubli ka na sang first dose, kag 367 ang wala pa nabakunahan bangod man sa valid nga mga rason. Kung isa, kinanglan naman siyang DOH ang additional nga mga health personnel, so that is why nga we are tapping yung PNP naton. So, diri sa Region 6, naistorya nato ng aton Regional Medical and Dental Unit, sa aton head ni si Police Colonel Jaime Gonzalez. Niara man diri ko no, nga ready kita nga isa ka doktor, kag duha ka nurses. Ang kabayan sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnold Soles. Samtang duga nga balita na tigayon nga manakpan ng isa ka city-level most wanted person sa Bacolod City Police Office sa kaso nga murder o kung pagpatay. Ang suspetsado kilala kay Vic Jo Campo, Niña, 43 anyos, residente sa Purok Paglaong Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod, ginserbihan sa warrant of arrest sa Bacolod Police Station 7. Ini ang napulo katuig na nga nagapanago tub-tub sa madalagon na gidman ini nga nadakpan. Ang warrant of arrest sa kaso nga murder gin-issue sa tong Mayo 24 sa tuig 2011. Sa karon nakahunong na sa Bacolod Police Station 7 ang suspect ini ang wala na gintanyagan sang piyansa sang korte.
Kag sa ato na katapusan nga balita, nagpatigayan sang coastal cleanup drive ang mga katapos ang Philippine Coast Guard akong PCG sa kilid sang baybayon sa barangay Banago, Bacolod City. Kadungan sini nagtanuman ng mga PCG personnel sa mga mangroves kung sa diin nagdangat sa 500 ka mga mangrove seedlings ang ilangan natanom, samtang nagdangat naman sa 150 kasakos ang basura ang ilangan natipon. Ang coastal cleanup drive ang ginpatigayan sa Purok Alalahoy kag Purok Baybayon sa barangay Puno, Banago. Ang pagtanom kag ang pagtinlo sa baybayon ng pamaagi sang PCG agud maproteksyonan kag ma-rehabilitate ang marine biodiversity apisar nga yara sa karon sa COVID-19 pandemic. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kag amuyad to ang mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan ang aton sining nga mga headlines. Bacolod City ginpaidalom sa Alert Level 2 bangon sa mabaskog nga hangin kaulan, tugas ang hanging habagat nga ginpabaskog pagid sang Typhoon Maring. Governor Bong Lacson nagpagawa sang heightened alert sa mga DRRMO sa bilog nga probinsya may kantanan sa epekto sang Typhoon Maring kag hanging habagat. Samtang pirma sang alkalde ginaulat na lamang agud nga mapanugutan ng mga fully vaccinated individuals nga makasulod sa Bacolod apisan nga wala sa negative RT-PCR test. Lalaki nga nasapwan nga wala sang kabuhi sa sulod sang iya sa lakyan sa Gate 1 sang Bredco Port Kaina. May nag-identify na. Identity naman sa driver kag pahinante sang canter truck nga nasunog sa Quezon City. Padayon pa nga ginatumod sang otoridad. City level most wanted person sang BCPO nga may kaso nga murder. Arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalagko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga daw Martes, petsa 12 na kita sa bulan sang Oktubre 2021. Kag mayara na lamang kita sang 74 ka adlaw antes pa man mag-abot ang Paskwa. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition o po naman sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kasi gapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kagsabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maugod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones sa aton siningan news analysis may tigulo social media. Dako nga katalagman ang pagatugahon kun kita sa social media ang mapinatihon. Kadamo lang sa mga post nga patalang pagpangguba sa tao dili sila maalam. Fake news ang masyado nagid kagamhanan. Sa social media, ikaw ang patutuan. Mga wala nagatuon, madali papatihon, imo pagkatawo, madali lang gubon. Sa subong administrasyon, madamo nga trolls ang nagtuhaw. Kontra sa administrasyon, nagawawaw. Vice Presidente ang kasami ng biktima, sino mga fake news ginapost sa social media. May mga ginapagawa nga litrato, may caption nga ginambal, ininya ko no. Mga tinaga nga masyado kami nango. Nga gilayon man ginapatihan sa pila ka mga wala nagatuon nga tawo. Social media ini masaligan nga nagabantala sang kamaturan kay pwede ka lang diri gubon sa mga bayaran nga trolls ang trabaho amo ang demolisyon. Ang ini pangunahuna pananawan naging padala ni Jameson Ebrillo sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon
bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. Pinas! Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagan na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Martes, pet sa 12 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 74 days to go before Christmas. Kag sining nga hapon inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Tugtog kita taknala sa isang gabi kag kita man pagaupdan sang aton Bombo Patrol reporter si Bombo Carla May Defensor nga magadala sa aton sang pila ka mga updates kag police reports. Maulanon ang panahon subong nga adlaw mga kabombo no bangod sa Bagyo Maring sa sininga tiyempo do kanami na lang gid pangarumbot no apang sa mga kabombo naton dira nga yara gihapon sa dalanon, especially sa mga naga-drive samtang nagapamati maghalong gid kita kag sa mga yara man sa ilang panimalay no mag-ulo aligmat gid. Ginpaidalom na sa Alert Level 2 ang syudad sang Bacolod kasunod sa mabaskog nga nangin pagbukbo sang mabaskog nga ulan kahapon tubtub subong adlaw no nga ginalantaw nga epekto sang tropical storm Maring sa kumbaga hanging habagat gid mga kabombo ang gintunaan bala sining mabaskog nga pagulan apang mas gin pabaskog lang gid siya sa typhoon Maring. So no kaya Jo Marie Vargas ang cluster head sang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa karon hindi pa alarming ang sitwasyon sang syudad no apang nagalibot sa gihapon ang mga ini agud nga magbantay. Ang Alert Level 1 amo ang monitoring, patrolling naman sa Alert Level 2 samtang nagasaka naman sa Alert Level 3 kung kinahanglan na sang operasyon kaangay sa mga evacuation activities. So sa karon yara ang Bacolod sa Alert Level 2 kag preparado man ang aton nga mga otoridad. Samtang nagpagwa na sang heightened alert si Governor Eugenio Jose Bong Lacson para sa tanan nga mga Disaster Risk Reduction and Management Office, mga DRRMO sa bilog nga probinsya no, may kaangtanan sa epekto sang tropical storm Maring nga nagapakusog sa hanging habagat. Suno kay Dr. Zafar Gerhardt Kailian pagwa na no sa Philippine Area of Responsibility ining si tropical storm o si Typhoon Maring. Kinatagman sini nga hindi si Typhoon Maring ang rason sa nangin maulanon nga tiyempo kagabi tubtob subong kundi ini ang epekto sa nga bagyo sa hanging habagat. Magululigmat na gid kita kihapon mga kabombo kag sa mga mananagat no, likawan gid anay ang pagpadulong sa mga coastal areas sa baybay kay didto sa Banwa sang Pontevedra isa ka seaman ang nalumos.
Kag sa may barangay 18 mano diri sa syudad sa Bacolod may buhawi nga naglabay sa mga pamalay kag sa aton nakuha nga inisyal nga information amo ini ang gintunaan sang brownout sa lugar. So kay na manunduman yung nag-brownout mano diri sa aton pero sa karon tubtob sa karon dito sa barangay 18 wala gihapon sang kuryente. So aton checkeron kung ano pagid nga mga halit ang natuga sining buhawi nga naglabay no kay Bombo Carla May Defensor kag aton man kuhaon ang sitwasyon sa karon didto sa may barangay Takuling kung sa diin may natumba nga kahoy sang akasya. So medyo madako-dako to kuno nga kahoy mga kabombo no ang natumba tugaman probably sang kakusog sang hangin sa karon. So aton kuhaon ang duga nga detalye sa patrol kaya live didto nga maga-report si Bombo Carla May Defensor. Samtang may update man to si Bombo Carla tuhoy sa lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi. Samtang yara sa sulod sang nakapark nga salakyan didto sa Gate 1 sang Bredco Port sa barangay 10 diri sa syudad sang Bacolod. Suno sa mga tricycle drivers, ang salakyan sang biktima ang yara na sa lugar alas 4 pa lang kahapon sang hapon. So nagabihan na siya no na abda na siya pagkasunod nga adlaw kay na lang ini nasapuan bangod sa malawig nga oras nga nakapark sa lugar gin pa ka maayo na sang isa ka personnel sa pantalan nga checkaron ang Toyota Innova kung sa di nakita no nga wala na sang kabuhi ang lalaki samtang partially open naman ang bintana sang salakyan. Ini ang wala sang pilas no apang nagadugo ang ilong sini iya nga bibig kag dulunggan kag ginalantaw nga posible gin cardiac arrest ining biktima. Santo sa identification card nga nakita sa salakyan ang napatay ang ginkilala kay Rodolfo Alimen apang ini no ang una man naging kilala kay Jimmy Peña. So duha ang iyang identity to kay ina 52 anyos ini siya bangod isa ini siya ka intelligence officer sang Philippine Army. Kaya ang gina-identify sang iyang kaupod man sa serbisyo no gina-identify siya bilang si Rodolfo Alimen. Initially wala sang foul play ginalantaw nga gin cardiac arrest ini no kag wala matabangan gilayon bangod nga nakapark ang iyang salakyan. So kung lang tawon do nagapahuay-huay lang siya bala. Wala sang pilas ining biktima. Santo sa ila nakita apang pagahulaton pa sa mga ini ang resulta no sang pagchekyar sang scene of the crime operatives o kon sang soko sa bangkay sini kag napadulong man ang asawa no sining biktima sa Bacolod Police Station 1. So aton checkeron ang confirmation sang asawa sang biktima sa kung sinugid man ang iyang identity kung si Jimmy Peña gid man siya bala o kung si Rodolfo Alimen. So aton ina karon mahibaluan sa patrol kaya Bombo Carla May Defensor. So yara nasa piyang alinya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Bombo Jaire no, live kita diri subong sa may Purok Sunflower Barangay Takuling sa diin ya mayara naman sa isa naman ka kahoy. Bombo Jai no ang natumba. So ini kahoy ini sang akasya so sa sinilang gid sa hapon nag ko natumba Bombo Jai no mga alas 4 sang hapon sa subong Bombo Jai ang katapos ang DRMO Bombo Jai nagapatigayon ini sila sa pagpat sang mga kahoy o kung sang sang kahoy para at least nga ma-cleared ang dalan kay dalan gid mismo ang ginatinugan ko Bombo Jai dalan ini nga agyan gid sang aton sini nga mga kauturan diri sa may barangay Takuling Bombo Jai kay subong gina-clear na ini subong sang katapos ang DRMO amat cutting kasi hindi mo ni dali-dali makuha kung hindi mo pag-cutting ang iya sini nga mga sanga Bombo Jai. So far sana bangod man sa bagyo no nga nag-agi diri subong sa aton yung mga subong nga mga tinion sa paglantaw ko amuning ikaduwa nga kahoy Bombo Jai amo ang natumba kay nagligad dito sa area sang Sumag sa subong naman diri naman sa area sa barangay Takuling kay madako nga kahoy ang natumba diri subong sa aton diri gani nga nakita na lupat gid ang iya sini nga ugat Bombo Jai. So amo ni ang rason kung natumba ini siya. So wala Bombo Carla amo na siya Bombo Carla ang kahoy nga yara gid sa karon sa likod mo no ba kadako gid gali tuod ba? Amo gid gani Bombo Jai no. So far sa aton diri nga pag paulo pamangkot man sa palibot diri Bombo Jai wala sang reported nga nasamaran sa natumba nga kahoy pero ang ini nga portion sa may tuo ko portion na Bombo Jai makita diri naton nga may isa ka poste nga naghilay kay tungod man nga amo ini siya ang natumbahan sa kahoy. So subong ate
aging cut off ini nga kuryente para at least nga ang nagautod man sang kahoy hindi man makuryente Bombo Jai, no? So Bombo Carla, wala man sang may nasamaran dira abi nga mga pumuluyo sa pagkatumba sining kahoy o kon panimalay abi nga naapektuhan. So Bombo Jai, so far sa aton diri nga pagpamangkot wala man sang may nasamaran, no, sa nagaluntad diri nga no ako na pagkatumba sang kahoy diri sa may area sa barangay Takuling, Bombo Jai. Pero ini pang ilas sini nga ginalantaw kay may isa diri ka balay nga may portion nga natumbahan sang kahoy. Pero lantaw diri naton sa ginatindugan ko wala man na rumpag ang ilas sini nga balay. Siguro ang atop amo ang damage na Bombo Jai. So wala sang may nasamaran diri, no, nga pumuluyo sa sa ako natumbahan sang kahoy diri Bombo Jai. Sige mabudlay na no, masyang dumabudlay ang pagkating diri subong Bombo Jai kay matutod na ang area. So amo man ni ang ginahingagaw mo nga makuha para at least nga ma-clear na ang dalan diri Bombo Jai. So tuman gid siguro Bombo Carla kabaskog dira kaina ang hangin, no? Kay imagine kadako-dako sinang puno sang akasya Bombo Carla, no? Akasya. Yes, Bombo Jai kay kung ano lang ni nga hangin, no? Kung medyo hinay lang ang hangin, di wala man niya sa rason nga matumpa ang kahoy. Pas posible nga madamol o kung na mabasko nga hangin ang naglabay diri Bombo Jai. Sing man sa barangay 18 antes kita diri nagpadulong hagikan kita sa area sa barangay 18 kay bangod nga mayara sa mga pila ka mga kabalayan dito Bombo Jai ang naagyan sa buhawi. So lupok ang ila sini nga transformer kay nalabyan sa buhawi kaga naglupad man ng isa ka sin Bombo Jai. So amo man to nga na ang ano ni tawag ang kuryente kay na-slice ini sa Bombo Jai na-slice sa sang sin. So amo man to ang rason kung nagsigrab ay gagulpi lang nag-burn out then nagulpi lang nagsiga kay wala na cut off ang kuryente. So na-slice sa sang sin kaga mo man to ang rason kung nagsigrab tigin pagpadulong man ang BFP gin pisitan sa tubig gati suno man sa isa ka Carmen mabudlay kay tungod nga high voltage Bombo Jai ang dalungtaran sa sunog high voltage medyo mabudlay si amo to nga gipatawgan sa Seneco nga i-cut off anay ang kuryente sa barangay 18 Bombo Jai. Bombo Carla, may nagapamangkot Bombo Carla ato balang sa natumbahan balasang kahoy sa may barangay Takuling diin kuno dapit ina Bombo Carla sa Takuling. Bombo Jai diri sa may area kundi mayara sa BFP diri mayara sa opisina provincial BFP diri Bombo Jai. Sa kilid nga may-ari diri nga bangga. So kasulod Bombo Jai dira natumba ang madako nga kahoy sa akasya Bombo Jai. So dito Bombo Carla sa barangay 18 kumbaga nag-brand out gid siya nga normal gid nga brand out and then amo paglabay sang buhawi dason sila nagsiga. So mo to ang rason ko nga may naglukad man nga sin kaga mo to ang nag-slice sa mga wire Bombo Jai kag rason kung nagagulpi nagabulyada ang kalayo pero wala man sang may nasamaran dito. Pasalamat man ang barangay captain kag barangay kagawad sa barangay 18 bangod nga wala man sang may nasamaran alunta dito nga buhawi Bombo Jai. So maayo man Bombo Carla, no, kay wala medyo magamay man lang siya kay Bombo Carla nga buhawi kang iya nga naapektuhan is ini lang gid ang ano lang no ang sin lang nga nagutod sa kable sang kuryente rason ko nga tubtob sa karon wala pa to gihapon sang power electricity dito sa may barangay 18. So Bombo Jai mera pagid sang kabalayan nga nalabyan sang buhawi ni ato dito isa kabalay nga naguba ang iya sini nga bintana may man kay wala dito tawo ay ang iyang nagatawo o kung nag-start dito wala dito Bombo Jai bali may ginlaktan may man kay wala may nasamara na ang iya lang nga naguba sa iya sini nga balay amo ang bintana nga jealousy nagkalabuka Bombo Jai kaga mayaraman sang apartment nga mga balay nga ginlabyan o kung mga apartment na ginlabyan pero wala man sang may nasamaran Bombo Jai sa mga tinion mo nga tinion wala pa sang paghalinamon dito kagaina wala pa sang power o na kuryente dito Bombo Jai. So nagapreparar naman Bombo Carla ang mga opisyales sa barangay 18 kaso nga masulit no pero kabay pa nga hindi lang gid masulit ang kaangay nga mga insidente. So ano nga mga preparasyon man ang ila to ginahimo sa barangay 18? So Bombo Jai ginapat nga checkar nila ang area wala na sang mga
ni masamara, no, if in case, pero mas maayo man nga sabay pa nga hindi na. So ang ginapangabay lang nila ang mga kawad balasang kuryente sa mga telecom, bombo dahil nga makuha na kung wala naman lang connection, amo na kani ang makuha para wala may mga nagasagabal o kung may sabad sa alagyan, bombo dahil kiti mabudlay na nga masangitan, ti akos na naman sang paglupok naman sang ginaangtan sang kuryente. Amo gani Bombo Carla, no? Hindi lang gid sa Barangay 18, maskin diri bala sa Pakadto bala Bombo Carla sa may isa bala ka mall diri sa Mandalagan bala Pakadto sa Puro Carvic baka nubo-nubo gid sang kable sang kuryente Bombo Carla, no? Kung hindi lang gid makakita ining mga nagalabay o kuno mga nagamotor, ano gid makatuga gid sang kahalitan. Amo gina ang ginapangabay sa nga Barangay 18 nga mahatagan man sang solusyon Bombo dahil para at least nga malikawan man bala ang tagaid, no? Pag amo man isintis na mayroon sa mga buhawi, kung kayo sabi, hindi ka magiging makambal na babagay, no? Kundi matadulong ka kung ano kabastog ang buhawi, babagay. So halong na lang gid, no? Sa aton sining mga kabombo, halong na lang gid kung giyahi ini sila, mahalong gid ini sila babagay. So sa bunga tinion, nagbubo na naman ang madamol nga ulan, for sure, tulay naman nini nga aton sining mga katapabilis ng DRMO para ikat ang kahoy bombagay kay dugay-dugay pa ini kay sa nga pala nga daan madamo-damo na ang ilat sini nga igakat bombagay. So Bombo Carla, sa pagpanglibot sang patrol kay inaya ang sitwasyon sa mga dalanon bala Bombo Carla, may mga nagabinaha dire sa Bacolod? So far sa mga nalabyan naton nga mga dalanon na bombagay kay diri makita nag-adjust sa mga sa main road wala pa kita may nasiklatan yung mga areas nga nagtaas ang tubig bombagay nag-agi kita sa may area sang downtown check naton wala may nagtaas nga tubig bombagay. So posible pagid Bombo Carla nga amo naman ang resulta sa nga ginahimo bala nga dredging, no, sa aton nga mga otoridad kay do medyo sang una madumduman Bombo Carla gamay lang pagulan, grabe gid ang pagsaka sang tubig diri sa Bacolod, no, particular na didto sa may Puro Carvic bala Bombo Carla. Pero subong amo gid gani bombagay, no, pasalamat man kita nga naamata-mata nag-dredge ang mga dalagpo nga magwaan sa tubig diri sa syudad sa Bacolod para at least na malikawan man naton ang pagbaha, no? At least susubong bisan na sa dunton ang pag-ulan-ulan ate sa karon naman naton karon sa area sang north o pakadto sa may north nga bahin dahil sa may Barangay Bata kung gataas dira ang tubig kay dutay lang nga ulan do gataas dira ang tubig bombagay. So Bombo Carla, ano tong ang tuhoy bala sa isa ka seafarer, isa ka seaman nga nalumos didto sa Banwa sang Pontevedra? Yes, bombagay, no? So isa ka seaman nga nalumos sa may Barangay Miranda, Pontevedra, bombagay. So ini sila nagapaligo ini sa upod sa iya sini nga abyan ini sa gingkilala kay Hilary Gamilong. Sila nagapaligo sa may isa ka beach resort dira sa may Pontevedra, bombagay. So inali na lang hindi ini siya nakita sa iya sini nga mga abyan bangod nga sa mabasko nga hangin kag madagko nga balod bombagay. So amon to ang rason ko nga hadulaan ini siya sa nga kabuhi. So nakit-an ini siya gin-revive pa siya so galing wala na gid na revive bombagay. So bombagay pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy COP sa Pontevedra Municipal Police Station. Mga alas 2:30 ang napaligo ni si biktima si Hilary Gamilong. Sa iya mga kabyanan, dami din nagkadto sa madalong area. Pag sa namo tunga time mabaskog tong hangin kag bulag ko ang mga balod. Nali lang ni si Gamilong nadula sa ilang pananawan. Pag ili ni pangita. Sang makita ini ma'am, wala na sang lipo nga siya, nila niya gin-revive sa mga security dito. Wala gini naka-survive. Kasi bangag gini-sir sa mabasko ng hangin kahit magagko mabalog, amo ini ang rason kung ano gulaan ini siya sa pati. Yes ma'am, wala yan yung control ng guro. So ma'am, ako na panagyan diri sa Panguloyo sa Pontevedra kon sa mga bisita na nagkari diri sa mga beach resort diri sa Pontevedra nga likawan tanayan pagpaligo subong sa atong mga baybayon, no? Nilagko subong ang balod tugas ang mabaskog nga hangin.
Dahil sa atong simpo subong. Bombo Carla, no? Do ka, ano naman din sa aton nga, hindi bala magpakampante, especially nga nagalain ng panahon sa karon kagining biktima nga daan, so seaman siya. So mambal, tagid nga may training, ini siya sa paglangoy, galing kay, hindi gid kita makabato, no? Kung tuman, gid kakusog, bala, ining balod. Abogid gani, abobajay, no? Sa aton kini nga mga kauturan, subong nga nagaulan-ulan, wala gini posible nga, ako na, wala gid niya nga mag-attempt nga magpadulong sa mga resort subong babagay kay bangod man sa pagulan-ulan, pero kung mabatsagan nila ang kumayo na ang tempo na lang na, no, subong nga mga pilon hindi lang anay kay bangod nga may aras ng bagyo diri sa aton babagay. Correct, Bombo Carla. So babagay madiri subong ang sitwasyon, madamol ang ulan naguntat sanay pag-utod, no, sang kahoy ang katapos sang DRMO kay bangod nga madamol gid ang ulan, so mabudlay gid ang pag-utod sang kahoy diri subong sa may barangay Takuling, Babagay. So Bombo Carla, hindi gid man siya like alagyan gid bala Bombo Carla, no, inang alagyan. Alagyan gid siya, so kumbaga makano siya, makaapekto siya gali sa pagginawi dira sa mga tawo nga magalabay. Yes, makaapekto gid siya sa mga pumuluyo nga magalabay diri Babagay kay tungod nga dako gid nga kahoy ang natumba diri Babagay. So galing kay matudo ang ulan, Bombo Carla, no? So kapagudlay pag kay dulom na nga daan sa karon, so basi bala mapabuwasan pa na guro nila, especially kung magsige-sige ning pagulan kung hindi maguntat. Amo gani Babagay, pero may nag-ano ini sila sang isa ka truck diri, no, nga pwede makapasaka kag makausod ini sila sang kahoy o kung sang-sanga Babagay. So, iniguro i-clear gid nila kasi kung pabasan pa ni damo man sa maapektuhan yung mga pumuluyo diri Babagay. So, Bombo Carla, ano to ang identity o kanang confirmation abi sang asawa bala sining biktima nga nasapuan kay na sa may Bradco Port? Yes, Babagay, no? So, kagay na nagapadulong ang asawa sang isa ka katapusang army, no, nga nasapuan sa may Bradco Port, Babagay. Nagpadulong na ini siya sa Police Station 1. Susunod kaya Police Major Ramin Sarona, inkumpirmaran niya nga katapos ang army ang iya siningabana. Ini siya, aging kilala, ako ng pangalan niya gini, among si Rodolfo Alimen, Babagay. So, Bombo Carla, Rodolfo Alimen, gid man galing iya nga pangalan, ining si ang pagkilala to siya nga una niya. Sino, ano to siya gali niya, Bombo Carla, do ka screen name niya lang? Yes, ginagamit niya lang pangalan Babagay kay ginahibalo pa kung ano nga unit ini nga nasapuan sa o kanang biktima nga nasapuan sa Bradco Port Babagay. Babagay pamatian nato na pakayagi kay Police Major Ramil Sarona. Dali mo nagkatalang suspicious sa kanila Yamisi. So, yung kilala niya to ang sapon niya sa kanya lawas sa subject ako sa autopsy. Then, natawag na naman ang mga gamit niya nakuha sa salakyan, sa salakyan. Okay, so sir, confirm gid nga si Peña ini, sir. Peña, sir? Hindi si Peña na. Nickname lang po niya si Peña. Bali, ang pro-name gid niya to si Rodolfo Alimen, 46 years old. Taga-diin ini sa sir? Taga-barangay Sisania sa Cold City. Yan ba ito sa asawa niya? Dara na sila sa isipan niya. Pero ang province nila is Capiz. Yes, ano siya sa Capiz. Okay, so sir, confirm man sir, isa man ini siya ka-agent sa Philippine Army? Hindi, member dito sa Philippine Army. Dali, bintik na naman kung ano dito na unit. So, in the meantime, ang sigurado lang dito na member sa Philippine Army. Okay, so ini siya sir, confirm na sa iya sining asawa? Yes, na isa sa kapitran. Dito sa ID na nakuha naman siya. Okay, so sir, ano na yung cause of death niya, sir? Kali wala pa yung ginato na determine kaya patuhan na autopsy, pero hambay ko asawa niya nga may hypertension yung iya mister, kag may maintenance niya siya, nga ginainom, kadadlaw. Gaano kami nga basi bala na arrest lang. Pero madala na sa autopsy. Yes, sir. So, sir, kano init sa sir sa area sang Bradco, sir? Sunod sa iyang asawa? Kali may ginhato niya nga upod niya sa ubra, kahit ang papauli na tano siya,
Aman nabat ka siguro yung galain ang lawas, amo to ga pahigad siya, kagapas. Then, sa possibility nga dito, di siya napatay na maghapon sa aga. Okay, so sir, wala man sir nag-attend ang iyang asawa, nag-report kang gahapon sa gabi nga wala pa kapuli ang iya siningabana? Wala ulam sa ka-report. Bomba dahil kaya mo ito no, ang pahayagikan kay Police Major Neil Sarona, regarding sa pagkalulong sa asawa sa biktima sa Police Station 1 na Bambasal. So, Bombo Carla, nag-resume na ng ila operasyon kaya doon may nagkakapatian kada sa background bala? Yes, abang baday, nag-resume ang ila sininga pag-utod kay tinaguntat naman ang ulan. Aging gamitan na ini nila sang truck, no, nga pwede ini sila boom truck, para maka-lift ini sila pababaw. Kagang iban nga mga sanga bombaday, pwede pa nila cut bombaday. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, bombaday, gikan diri sa Barangay Takuling, ini si Bombo Carla may dagdag para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So dugay-dugay magasulod ng mga kabombo ang aton news center no, mga labas bago kan nagainit-init nga mga balita nasyonal apang antes ina magabuya kita anay sang pila ka mga importante nga pahanumdom. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod.
nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! ang lagay ng panahon. Halaga naman ng pinsala ng Bagyong Maring sa Cagayan aabot na sa halos 15 milyong piso. Bilang naman namatay umakyat pa sa 2. Mahigit 30 million pesos na halaga ng relief goods handa nang ipamahagi ng DSWD sa mga lugar na sinalantahan ng Bagyong Maring doon sa Ilocos Region. Samantala, 7,500 na individual nasa evacuation center pa rin sa La Union. 3 piso naman na minimum fare hike na hirit ng mga tsuper hindi kaya ayon sa LTFRB. Yung reklamong graft naman laban kay dating Tourism Secretary Wanda Teo at sa kapatid nito ibinasura ng Ombudsman. Karagdagang testing sites inaprubahan na ng Supreme Court para sa 2020-2021 bar examination sa susunod na taon. At sa international news, Pangulo ng Brazil inakusahan ng crimes against humanity ng International Criminal Court. At para naman sa ating sports balita, controversial NBA superstar Ben Simmons sinurpresa ang Philadelphia 76ers matapos na sumipot na rin sa team practice kanina. Multa baka abutin daw ng katumbas na 25 million pesos. Mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga anchorman. Ako po si Bombo Dave Vincent Basit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombo at ka-Star Nation, itong Bagyong Maring nakalabas na raw ng Philippine territory pero nakataas pa rin yung flood alert sa Palawan. Samantala yung ilang bahagi naman sa Northern Luzon sa weekend pa raw makakaranas ng mabuting lagay ng panahon. Yan at iba pang mga balita sa report ni Bombo Dennis Hamito. Tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Maring na nasa Severe Tropical Storm category. At ito ay patuloy na sa kanyang direksyon dyan sa West Philippine Sea. Huling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa layong 505 kilometro sa kanluran ng Calayan, Cagayan at yung kanyang intensity, maximum sustained wind 100 kilometers per hour. Yung kanyang gustiness ay pumapalo naman ng 125 kilometers per hour. Ang pag-usad nito, Bombo Dave, Bombo Ever, ay nasa 30 kilometers per hour. Yung kanyang pangkalatang direksyon ay westward direction. At kaugnay pa rin ito, nananatili ang signal number 2 sa Batanes at Babuyan Islands, habang signal number 1 naman ang umiiral sa mainland Cagayan, western portion ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Sur, Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales at northern portion ng Bataan. Kapansin-pansin, Bombo Dave, Bombo Ever, na kahit nasa labas na nga ng Philippine Area of Responsibility ang naturang sama ng panahon, ay umiiral pa rin ang signal number 2 at signal number 1 sa nabanggit nating mga lugar. Indikasyon lamang ito na mananatili pa ang epekto ng mga pag-ulan at posibleng mga pagbaha sa mga nabanggit na lugar kahit papalayo na ang naturang sama ng panahon. Bombo Dave? Bombo Dennis, bagamat nakalabas na nga ng Philippine territory itong Bagyong Maring, pero parang kapansin-pansin din sa ipinapalabas nating video sa ating Facebook Live at YouTube Live na parang napakalawak yung mga kaulapan na nahahatak nito, Bombo Dennis? Gano'n na nga, Bombo Dave. Yan yung mga nanggaling dito sa cloud cluster sa West Philippine Sea at gayon din doon sa may parte ng Visayas at Mindanao. Yan yung kanyang nahatak. So nagmistulang extension niya na ito. So nandun sa may West Philippine Sea yung bagyo, pero yung kanyang extension umaabot sa iba pang parte ng ating bansa. Kaya ang panawagan natin ay maging maingat pa rin at mag-observe dito sa mga kinakailangang pag-iingat, lalo't posible pa yung mga pagbaha. Lalo na yung mga dati nang nakaranas ng pagbaha, saturated na yung lupa. So ang tendency niyan, kahit konti lang na pag-ulan, ay
ramdaman yung pagtaas ng level ng tubig, lalo na kung ito ay mga tinatawag natin na low-lying areas sa Bombo Dave. Dito naman, Bombo Dennis, sa bilis niyang 30 kilometers per hour sa direksyon na kanyang tinatahak, nagkaroon ba ng pagbabago dito, Dennis? O nakikita rin ba ng pag-asa na, na bibilis din ito sa mga susunod na araw, Bombo Dennis? Actually, bumilis na yan, Bombo Dave. Mula kanina sa 20 kilometers per hour, naging 25 kilometers, and ngayon 30 kilometers per hour. Indikasyon nga ng tuluyan at mabilis na paglayo na dito sa mainland ng ating bansa. At yan ay magtutuloy-tuloy naman. Wala naman tayong nakikitang magiging sagabal para bumagal yan o kaya naman ay bumalik pa dito sa mga bahagi ng naapektuhan yan lugar. Lalo na yung dun sa extreme northern Luzon dahil nakita natin, clear naman sa iba pang weather system, kung meron man dyang umiiral na habagat ay hindi yan sapat para makahadlang. Hindi yan makakaharang dito sa bagyong Maring, lalo't may puwersa itong Maring. Ito'y nasa severe tropical storm level pa hanggang sa mga oras na ito. Bombo Dennis, dahil sa lawak nga ng binabanggit mo na cloud clusters na ito, so ibig sabihin kahit dito sa Metro Manila ay inaasahan ba na abutin pa ng hanggang weekend talaga yung mga nararanasing mga natin na mga pag-ulan sa maghapon, Bombo Dennis? Well, bukas ay konting improvement na yung may experience natin, Bombo Dave. Kasama na yung iba pang parte ng ating bansa. Pero dun sa extreme northern Luzon at gayon din yung western section, yung Palawan, ay mananatili pa rin yung mga pag-ulan at may posibilidad pa rin ng pagbaha at pag-uhunan lupa dahil makapal pa rin yung mga ulap na nakikita natin dyan sa pamamagitan ng Doppler radar ng Pag-asa DUST hanggang Thursday. May mga ganyan pa rin sitwasyon at improving na yan. By weekend, maganda-ganda na yung lagay ng panahon. Maliban na kung may susulpot na panibagong sama ng panahon na makakaapekto na naman sa atin, Bombo Dave. Pero as of the moment, Bombo Dennis, wala naman nakikita yung pag-asa ng mga low pressure area sa palibot o malapit sa Philippine territory, Bombo Dennis, ano? May nakikita pa tayong mga cloud cluster, Bombo Dave, pero ang kagandahang balita, hindi ito concentrated at hindi rin ito makikitaan ng mga sirkulasyon na palatandaan ng pagbuo bilang isang panibagong low pressure area o bagyo sa mga darating na araw. So as of now ay may enjoy natin yung magandang panahon sa weekend. Yun nga lang ay tuwing hapon normal na yan dahil panahon tayo nag-ulan, may mga isolated rainfall, mayroon tayong mga thunderstorm kapag mga alas 3, alas 4 ng hapon, expected na yan, Bombo Dave. At yun, magbitbit pa rin tayo ng panangga sa ulan bilang parte ng ating pag-iingat. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis, at mag-ingat ka dyan. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Umaabot na sa 9 na katao ang naiulat na nasawi habang nasa 11 naman ang nawawala sa kasagsagan ng pananalasan ng severe tropical storm Maring. Sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang naunang 3 fatalities na naiulat ay dahil sa nangyaring landslide doon sa may Central Ambyong sa may La Trinidad, Benguet. Mayroon ding individual na naiulat na nalunod doon naman sa Claveria, Cagayan at nasa 4 na katao naman ang namatay sa hagupit ng flash flood doon sa Nara, Palawan. Bagamat sa kasalukuyan ay nagsasagawa pa ng validation ang NDRRMC sa mga napaulat na fatalities. Sa bahagi naman ng Bugwas at Itogon, Benguet, nasa 2 katao ang naitalang sugatan habang 3 katao naman ang nawawala kasunod ng landslide na nangyari doon naman sa Dominican Mirador sa Baguio City. Ayon sa NDRRMC, 15 insidente ng pagbaha at 4 na landslide ang naitala sa may Ilocos Region, Cagayan, Mimaropa, Western Visayas at sa Cordillera. Naabot naman sa 1,638 na katao o 478 na mga pamilya na ang naapektuhan ng bagyo kung saan nasa 247 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers habang nasa 12 pamilya naman ang pansamantalang nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Samantala sa inilabas na statement naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mahigpit na rin niyang minomonitor ng pamahalaan ang mga nagpapatuloy na rescue operation ng mga local government units at tiniyak ang pakikipagtulungan ng lahat ng related agencies para sa karagdagang rescue at assistance.
Kasalukuyan na rin anyang nakadeploy ang support teams mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine National Police at sa Bureau of Fire Protection. Meron din na anyang nakalaan na standby fund ang DSWD na sa mahigit 128 million pesos at nasa mahigit 300,000 na mga family food packs naman ang nakanda para sa mga apektado ng bagyo. Hinihikayat naman ang publiko na patuloy na sumunod sa mga precautionary measures at public health standards at makipagtulungan sa mga local authorities sakaling kailanganing lumikas. Sa kaugnay pa rin ng balitang iyan, yung halaga naman ng pinsala ng Bagyong Maring doon sa Cagayan abay aabot na raw sa 15 million pesos. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio, Tuguegarao. Yes, sa Bombo Dave, Bombo Everly, umaabot na sa higit 15 million pesos ang napinsala sa bagyong dahil sa pananalasa ng bagyong Maring dito sa lalawigan ng Cagayan. Batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, may 14.6 million pesos na halaga ng pananim na palay at mais ang nasira sa 7 munisipalidad. Apektado dito ang 1,030 na magsasaka at 1,205 na ektaryang agricultural areas. Aabot naman sa 153,000 pesos ang napaulat na nasira sa livestock mula sa 3 munisipalidad. Maaring madagdagan pa ang nabanggit na halaga sa napinsalang produktong agrikultura hanggang sa matapos ang isinasagawang monitoring. Samantala, 2 na ang bilang ng nasawi sa lalawigan ng Cagayan dahil sa bagyo sa isang matapos malunod ang isang dalaga sa kanilang bahay na nabaha sa bayan ng Igig, Cagayan kaninang umaga. Ayon kay Susan Daraway, Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Igig, na posibleng inatake ng sakit ng epilepsy ang biktimang si Cheryl Guim, 33 anyos ng Barangay Ahata. Una rito, isang security guard ang namatay sa pagkalunod matapos mahulog sa dagat makaraang hampasin ng malakas na alon sa kalagitnaan ng pananalasa ng bagyo sa bayan ng Claveria, Cagayan. Inahayag naman ni Oliver Agoto, ang MDRRM officer ng bayan ng Apari, na walang naitalang untoward incident sa Fuga Island kung saan naglandfall ang bagyo. Anya, tanging ang mga napinsalang pananim lang ang naitalang epekto ng bagyo sa naturang isla. Sa bayan naman ng Alakapan, 2 bahay ang nadaganan matapos na matumba ang malaking punong kahoy sa Barangay Centro West dahil sa lakas ng hangin kagabi at wala namang nasaktan sa nasabing insidente. Unti-unti na rin na bumabalik sa kanilang tahanan ang mga residente na inilikas kasabay ng mabilis na pagbaba ng tubig baha matapos na maglandfall ang bagyo kagabi sa isla ng Fuga sa bayan ng Apari. Unti-unti na rin na ibabalik ang supply ng kuryente sa lalawigan na naputol kahapon dahil sa mga natumba at tumabinging poste bunsod ng malakas na hangin. Ayon kay Malo Refuerzo ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, naayos na ang ibang linya ng kuryente at naibalik na ang supply ng kuryente kabilang na dito sa lungsod ng Tuguegarao, habang sinisikap na maibalik din ang supply sa iba pang lugar. Sa kabuuan, patuloy pa rin ang monitoring sa lahat ng lugar sa lalawigan at tuloy-tuloy ang pagbibigay ng family food packs sa mga apektadong pamilya. Pinag-iingat pa rin ang mga residente lalo na sa malapit sa Ilog Cagayan matapos na magpakawalan ng tubig ang Magat Reservoir kaninang alas 3 ng hapon. So far, Bombo Dave, Bombo Everly, sa ngayon ay maaliwalas naman na ang panahon dito sa lungsod ng Tuguegarao at hindi na tayo nakaranas ng pag-ulan simula kaninang umaga. Bombo Dave. Okay, Bombo Marvin, may tanong ko lang kasi nabanggit mo kanina yung ibang mga residente ay makakatanggap ng mga food packs mula sa DSWD at sa local government units. Pero ano naman in particular yung tulong na matatanggap ng mga apektadong magsasaka na binabanggit mo sa iyong report diyan sa may Cagayan na umaabot na sa 15 million pesos yung initial assessment doon sa danyos dulot ng pananalasa ng Bagyong Maring. Bombo Marvin. Kadalasan ang mga ito, Bombo Dave, no, ang maibibigay sa kanila na tulong, lalong-lalo na manggagaling sa DSWD ay yung kagyat na tulong, no, na maibibigay sa kanila gaya ng family food packs. Kasi ito yung una, no, na kagyat na pangailangan ng mga kababayan natin, lalong-lalo na doon sa mga binahang mga residente na patuloy, no, na nagsasagawa ng paglilinis, mga kaukulang panghakbang upang sa ganon ay maisaayos, no, yung mga nabahang mga kagamitan, yung kanilang mga kabayan, particular sa downstream area ng probinsya ng Cagayan, Bombo Dave.
Sa ngayon ba, Bombo Marvin, gaya nga na nababanggit mo ngayon, may mga nasa areas pa rin ba na lubog sa baha? At sa ngayon ba, may mga ilang gates pa rin na nakabukas ngayon dyan sa may Magat Dam, Bombo Marvin? Sa ngayon, yung mga binahang mga kabahayan dito so far is mabilis kasi yung paghupa ng tubig baha, Bombo Everly, dahil nga sa yung tubig lang ho kasi na nagadulot ng pagbaha sa mga kabahayan dito, lalong-lalo na sa bahagi sa downstream area ng Cagayan, ay ito yung tubig ulan. Kaya't mabilis din yung paghupa nito matapos na mag-landfall ang bagyong Maring. Ngayon, ang binabantayan lang Bombo Everly, pinag-iingat pa rin yung mga naninirahan malapit sa Ilog Cagayan matapos nga na mag-release, magpakawala ang Magat Reservoir ng tubig at isa ang batay sa paabiso na ibinigay, ipinaabot sa Bombo Radyo ay isa yung Rizal Gate na binuksan. Ito ay may katumbas na almost 2 meters na level ng tubig, Bombo Everly. Bombo Marvin, may itanong ko lamang din, kamusta naman ang sitwasyon ng mga residente dyan na inilikas sa iba't ibang evacuation centers o sites sa Bombo Marvin? Sa ngayon, okay naman at siniguro naman ng mga kinaukulan, partikular ang PDRRMC, na nasusunod pa rin yung mga protocols, lalong-lalo na nga at nandyan pa rin ang banta ng COVID-19. Kaya nga nakiusap sila sa Department of Education o DepEd na gamitin yung mga eskwelahan na gawin na evacuation center para mas maraming mga gustali o kay mas maraming evacuation center ang magagamit dahil yung ilang mga evacuation center dito sa lalawigan ng Cagayan, Bombo Dave, ay ginagamit rin bilang quarantine o kaya isolation area dahil sa itong mga COVID-19 mga patients sa Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat Bombo Marvin at mag-ingat kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Okay. So yan ang ating balita mula dito sa Tuguegarao City. Ako si Bombo Marvin Kangkang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa dagdag pang mga balita, daan-daan pang mga residente ng Barangay 649 sa Baseco Compound, Tondo, Manila ang nananatili ngayon sa evacuation center matapos na pasukin na malalaking alon ang kanilang mga bahay. Ayon sa mga residente, umabot hanggang sa dibdib ang taas ng tubig na nanggagaling sa Manila Bay. Sa kabuuan, nasa mahigit 230 ang naapektuhang bahay, habang nasa mahigit 800 mga residente naman ang inilikas patungo sa mas ligtas na mga lugar. Sa nasabing bilang, halos kalahati sa kanila ay mga maliliit na bata pa lamang. Binigyan muna sila ng pagkain habang sila ay nasa evacuation center. Maliban pa sa mga ito, may iba pang mga taga-Baseco din ang pansamantalang nananatili sa kanilang mga kamag-anak. Sinasabing magkahalong epekto naman ng bagyong Maring at high tide ang dahilan kaya pumasok sa residential area ang malalaking alon na sumira sa daan-daang bahay ng mga residente. Maki-update pa tayo dito naman sa kung magkano nga ba yung inilaan ng DSWD na gamitin na pondo para sa relief goods na ipapamahagi sa mga apektado ng pananalasa ng bagyong Maring doon sa Ilocos Region. Gayun din, alamin din natin kung ilan yung bilang naman ng mga individual na kasalukuyang nakikisilong sa mga evacuation centers. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio La Union. Nakahanda na ang ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 1 ang mga tulong para sa mga bayan sa Ilocos Region na malubhang naapektuhan ng Bagyo Maring. Nabatid ng Bombo Radio La Union mula sa DSWD na aabot sa 23,020 family food packs na nagkakahalaga ng 11.74 billion pesos ang maaari nang ipamigay sa mga apektadong residente sa lalawigan ng La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at sa Pangasinan. Kabilang na rin dito ang 13,629 non-food items na nagkakahalaga ng 19.4 million ang naka-preposition para sa mga bayan na lubhang sinalanta ng kalamidad.
Sa panayam ng Bombo Radio kay Information Officer Mark Masudog ng Office of Civil Defense Regional Office 1, sinabi nito na anumang oras na hilingin ng lokal na gobyerno ang karagdagang ayuda ay agad na ipapasakamay ang mga nasabing relief goods na magmumula sa DSWD. Nasa 7 local government units pa lang ang nakapagsumiti sa kanila ng report hinggil sa mga nagsilikas na residente mula sa lalawigan ng La Union, gaya ng bayan ng Rosario, Aringay, San Juan, Bawang, Sudipan, Tubao at Pugo. Ayon pa kay Masudog, ang mga mababang lugar sa La Union ang nakaranas ng matinding epekto ng bagyo, lalo na ng pagbaha. Narito ang bahagi ng panayam at pahayag ni Masudog. Sa ngayon kasi nakikita natin na itong mga bayan ng Luna at saka Bangar and some parts of Balawan ang mostly affected dahil sa matinding pagbabaha, and we are still awaiting for the final figure or for the confirmed and validated figure from these local government units para ma-check natin kung ilan nga ba yung affected community or affected population dito sa mga local government unit na ito, dahil nakakatanggap tayo ng report na talagang matindi yung pagbabaha dito. Kaya naman all assets were deployed coming from the Provincial Disaster Risk Reduction Management Office and as well as the augmentation coming from the Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Napatid pa ng Bombo Radio La Union na inaasahan ng OCD na sa mga susunod na oras ay makakatanggap pa sila ng mga ulat mula sa iba't ibang lugar dito sa Ilocos Region. Samantala, ayon naman kay La Union Provincial Information Officer Adamor Dagang, umaabot na sa mahigit 2,600 na pamilya o nasa 7,500 individual ang nasa evacuation center sa iba't ibang bayan. Maaring madagdagan pa ang bilang ng mga evacuees dahil hindi pa nakapagsubitin ng report ang ibang munisipyo. Na pag-alaman din ng Bombo Radio La Union na nagpadala na rin ng karagdagang tulong si Governor Pacoy Ortega mula sa Kapitolyo ng La Union para sa mga bayan na nangangailangan. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Adamor Dagang. Initial report manipod iti munisipyo tayo, dahil apektado nga 2,699 families. A total of 7,248 individuals. Dapoy kat manipod laang iti report manipod iti ili ti Santo Tomas, Bangar, Bagulin, Santol, Tubao, San Gabriel, Luna, Agoo, Bawang, and Bacnotan. Awan pa iti syudad iti San Fernando, Orayan tayo pailaan, barbara nga maala tayo ito no madamdama. So far, dagito yung ili pailaan dato'y 7,248 individuals sa Bombo. Sa kabilang dako mga kabombo, 2 barge naman ang sumadsad sa dalampasigan ng Caba, La Union matapos itong tangayin ng naglalakihang alon sa dagat. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagdesisyon umano ang kapitan ng barkong humihila sa mga naturang barge na kalasin at ihiwalay ang mga ito para sa kaligtasan ng mga crew dahil na rin sa malalaking alon sa dagat. Ang mga crew ng barko ay nasa bayan ng Sual, Pangasinan ngayon at pinapalipas na lamang ang magdamag. Bombo Jerry, isang katanungan lamang mula sa akin, para sa akin, no. Dahil doon nga sa binabanggit mo na libo-libo yung bilang ng pamilya na inilikas dahil dito sa pananalasa ng bagyo nga Maring, gusto ko lamang kumustahin kung kamusta yung kalagayan ng mga senior citizens natin, pati na rin yung mga bata, kasi kung tutuusin sila talaga yung parang pinaka madaling kapitan ika nga ng COVID-19 at iba pang mga sakit. Bombo Jerry. Yes, Bombo Dave, hinggil naman sa mga matatanda at mga bata dito sa lalawigan ng La Union ay naniniwala kami na protektado pa rin sila ng kanilang mga kapamilya at kamag-anak. Actually, yung mga nasa evacuation centers, doon may mga senior citizens doon, pero tinitignan talaga nila at sinisiguro na ligtas pa rin ang mga ito at patuloy na ipinapatupad din yung minimum public health standards doon po sa mga evacuation centers at maging sa mga kabahayan upang sa gayon ay makontrol pa rin ito pong pagdami ng COVID-19 o kaya ay yung transmission ng virus sa mga tao.
Bombo Jerry, yung mga residente dyan sa La Union na naapektuhan nitong bagyo, na kasalukuyang nasa evacuation center, meron ba sa kanila ang lubhang napinsala yung kanilang kabahayan? At kung sakali na wala na silang mababalikan, Bombo Jerry, ng mga bahay, may relocation ba na ipapamigay naman ang local government unit ng La Union na Bombo Jerry? Actually, Bombo Everly, dito sa lalawigan ng La Union, karamihan sa mga bahay dito ay napasok ng tubig baha at walang naiulat na mga bahay na nawasak dahil pa rin sa Bagyo Maring. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Jerry. At yan ang mula dito sa lalawigan ng La Union. Ito po si Bombo Jerry Val para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pa ring mga balita, sumaklolo na ang Philippine Coast Guard para sa paglikas ng mga residente ng Sitio Lada, Barangay Pangubilian, Brooks Point doon sa Palawan. Kasunod ito ng pananalasa ng Bagyong Maring bandang tanghali kanina. Isinagawa ang naturang operasyon katuwang ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sinasabing pinaigting ng bagyo ang pag-iral ng habagat kaya marami ang nakaranas ng baha sa may dakong western section ng ating bansa. Inaasahang magpapatuloy pa ang ulan at baha kaya mananatili muna sa evacuation centers ang mga apektadong residente. Samantala, sa iba pa mga balita, nangangamba naman ang Department of Energy o DOE na posibleng hanggang sa first quarter ng susunod na taon ay makakaranas pa rin ng price hike sa mga produktong petrolyo dahil pa rin sa limitadong supply ng crude oil sa international market. Ginawa ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang projection na ito base na rin sa pagtataya naman ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Ayon kay Abad, ang kulang ngayon sa supply ng crude oil ay aabot ng 2 hanggang 3 milyong bariles sa kada araw. Nauna nang sinabi ng kagawaran na ang mataas na demand para sa crude oil ay bunsod ng unti-unting pagbubukas ng mga ekonomiya sa buong mundo sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Samantala, ang presyo naman ng mga petroleum products katulad na lamang ng liquefied petroleum gas o LPG ay maaari namang bumaba pa pagsapit ng buwan ng Nobyembre sa oras na huminto naman sa kanilang stockpiling ang mga western countries na nakakaranas ngayon ng winter. Sa ngayon, sinabi ni Abad na nagsasagawa ng konsultasyon ang Department of Finance at Department of Budget and Management sa kung paano mapapagaan ang pasanin ng mga public utility drivers o PUVs na apektado ng mga nararanasang price hike. Isa sa mga kinukonsidera naman ng Department of Energy pati na rin ng LTFRB ay ang pagpayag sa mga PUV drivers na makapagsagawa ng aumento sa pasahe o bigyan sila ng karampatang ayuda. Samantala naman ang 3 piso naman na minimum fare hike na hirit ng mga tsuper hindi kaya ayon sa LTFRB. May detalye si Bombo Gerald ulit. Yes, tama ka dyan, Bombo Everly, Bombo Dave. Hindi raw nga kayang ibigay ng LTFRB itong hirit ng grupo ng mga tsuper na 3 pisong minimum fare hike para sa public transport. Sinabi ni LTFRB Executive Director Joel Bolana na base sa kanilang year-on-year computation, hindi dapat mas mataas sa 1 pesos at 26 centavos ang dagdag sa pasahe. Anya, base raw ito sa memorandum circular na pinagkasunduan ng LTFRB dahil na rin sa halos linggo-linggong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa ngayon, base sa latest data mula sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments, itong total net increase ay nasa 16 pesos 55 centavos na yung kada litro ng gasolina, 15 pesos naman sa kada litro ng diesel at 12 pesos at 74 centavos naman sa kerosene. Narito pa ang pahayag ni LTFRB Executive Director Joel Bolano. Sa ngayon po ay napag-usapan po namin with the DOE ito pong kung pa pwede po ulit tayo makapag-cash or fuel subsidy para lang makatulong doon po sa ating mga public transport operators and drivers. At yun po ay ipag-uusapan ng mabuti at ipapaabot po natin sa ating department. Sa ngayon po nasa pandemic pa ho tayo. Naintindihan po natin yung mataas na fuel po natin ngayon. Pero tinitingnan din po natin yung
capacity rin po ng ating mga pasahero at ng ating commuters sa ganitong sitwasyon na pandemic pa rin po tayo. Pero pag naibigay po sa LTFRB yan, automatic po pag-aaralan po yan ng board. Una rito ay sinabi ng Public Utility Transport Group na Pasang Mazda na asahan ng maghahain sila ng petisyon para hilingin itong 3 pisong aumento sa minimum fare. Kung maaprubahan ito, 12 pesos na itong base fare para naman sa pampublikong sasakyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Gerald, may tanong ko lang, may target date na ba yung Department of Energy pati na rin yung LTFRB kung kailan maaari nilang silang magbigay ng subsidy para dito sa mga PUV drivers natin? At nabanggit din ba nila kung mayroon pa bang sasapat na pondo para sa ayuda na ito, Bombo Gerald? Yes, yung sinasabing ayuda, wala pa. No? Wala, pati yung timeline, wala pa, Bombo Dave, kung kailan nila pagbibigyan or pag-aaralan itong hirit ng transport group na 3 pesos. Pero malinaw sa ngayon, Bombo Dave, na 1 pesos at 26 centavos lang yung kayang ibigay ng LTFRB na umento or dagdag dito pa rin sa minimum fare. Malayo yan dito sa 3 pesos, wala pa sa kalahati, Bombo Dave. Kung pagbabasehan daw itong year-on-year computation ng LTFRB. So sa isang taon ay hindi tataas sa 1 pesos at 26 centavos dapat yung fare or yung adjustment, yung dagdag sa pamasahe, Bombo Dave. Okay lang naman daw maaaring ipatupad ito, Bombo Gerald, kasi napakarami na talaga mga PUV drivers natin yung umaaray sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sumabay pa itong nararanasan nating price hike sa mga produktong petrolyo, Bombo Gerald. Oo, pero ayon dito rin sa kay Bolano ay binabalance nila kasi Bombo Dave, apektado rin yung mga commuters natin kung sobrang taas naman yung ipapatong dito sa base or itong ipapatong sa pamasahe na 3 pesos, Bombo Dave. At siyempre apektado rin yung mga pasahero, yung mga commuters natin dito pa rin sa pandemic. So binabalance nila para win-win solution, Bombo Dave. Okay, with that maraming salamat, Bombo Geralda. Samantala, mga kabombo at ka-Star Nation, 3 dating sundalo na sangkot sa pagpaslang kina dating labor leader Olalia at driver nito noong 1986 abay hinatulang guilty. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ibinasura ng Office of the Ombudsman ang graft complaint laban kay dating Tourism Secretary Wanda Teo, kapatid niya na si Ben Tulfo at iba pang opisyal ng PTV, kaugnay na rin sa mahigit 120 million pesos na ad deal noong 2017. Sa isang resolusyon na may petsang Setyembre 30, sinabi ng Ombudsman na hindi privy o walang alam sa kontratang pinasok ng PTV at ng Bitag Media Unlimited Incorporated ng kanyang kapatid para sa promotional advertisement ng Department of Tourism. Sa kanilang 2017 audit report, sinabi ng Commission on Audit na ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOT at ng PTV ay nagpapakita ng posibleng conflict of interest at undue injury sa pamahalaan. Pinuna rin ng State Auditors ang PTV sa pagbabayad nito sa BMUI ng nasa 60 million pesos dahil sa kakulangan ng supporting documents dito. Pero ayon naman sa Ombudsman, nakapag-comply naman ang BMUI sa contractual obligations nito, kaya masasabing nakuha na rin ng pamahalaan ang inaasahan nito sa naturang kumpanya pati na rin sa PTV. Nakasaad sa resolution na walang ebidensya na makakapagturo na naglabas ng Notice of Suspension o Notice of Disallowance ang COA sa kontratang ito. Samantala sa isang statement naman, sinabi naman ni Teo na ikinatutuwa niya ang naging desisyon ng Ombudsman na nagpapakita lamang na buhay ang rule of law sa bansa.
Samantala, hinatulan naman ng korte sa antipolo ng reklusyon perpetua o pagkakabilanggo ng hanggang 40 taon ang tatlong dating rebel soldiers na sangkot sa 35 years ng double murder sa labor leader na si Rolando Olalia at driver nito na si Leonor Alayay. Ayon kay National Union of People's Lawyer o NUPL President Edre Olalia, hinatulang guilty beyond reasonable doubt sina Desiderio Perez, Dennis Habatan at Fernando Casanovas. Ang tatlong akusado ay pawang mga miyembro ng Revolusyonaryong Alyansang Makabansa o RAM, grupo ng mga military officers na nagtangkang agawin ang pamumuno sa gobyerno noong panahon ni dating Pangulong Cory Aquino. Ang tatlo ay inakusahan ng abduction at pagpatay kina Olalia at Alayay noong November 1986. Magugunitang inabsuelto sa kasong ito ang principal suspect na si retired Air Force Officer Lieutenant Colonel Eduardo Red Capunan Jr. noong pang Hunyo 2016. At ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Hinimok naman ng Metro Manila Council government units sa National Capital Region na isara ang mga sementeryo, memorial parks at columbaria mula Oktubre 29 hanggang Nobyembre 2. Sa MMDA Resolution No. 21-22, nakasaad na bagamat sinabi ng Department of Health noong October 10 na mayroon ng general decrease sa COVID-19 active cases sa National Capital Region, patuloy pa rin namang hinihimok ang publiko na iwasan ang mass gatherings at sumunod sa mga health protocols. Para naman maiwasan ng mass gatherings para sa mga Todos Los Santos or pinayuhan naman ng MMC ang publiko na bumisita na sa puntod ng mga namayapa bago pa man sumapit ang October 29 o pagkatapos na ng November 2. Pero paalala nila na 30% lamang ng capacity ng venue ang pinapahintulutan. Ang mga lamay naman, necrological services, interment, cremation at inurement mula October 29 hanggang November 2 ay subject pa rin sa guidelines ng IATF. Balik tayo sa ulat panahon, yung bilang naman daw ng mga nasawi sa Cordillera dahil pa rin sa bagyong Maring aabot na sa 6. Yung missing naman aabot na sa 2. Yan at iba pang balita sa report ng Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Dave, Bombo Everly, aabot na sa 12 ang bilang ng casualties na iniwan ng pananalasa ng bagyong Maring dito sa lungsod ng Baguio at dito sa probinsya ng Benguet. Sa datos ng Bombo Radio Baguio, aabot sa 6 ang nasawi habang 3 ang injured at 2 ang missing o pinaghahanap na pa kung saan lahat ng mga ito ay biktima ng pagguho ng lupa, putik at mga bato na tumama sa kanilang mga tahanan. Kasama sa mga nasawi ang 3 batang magkakapatid na Telego matapos matabunan ang kanilang tahanan sa Ambyong, La Trinidad, Benguet kagabi. Ligtas naman ang kanilang mga magulang habang humihingi ng tulong ang mga kanilang kamag-anak para sa gastusin ng pamilya lalo na sa pagbangon muli ng mga ito. Samantala, nasawi din ang isang 32 anyos na si Cherry Dilam Leo matapos matabunan ng gumuhong lupa ang kalahati ng kanilang tahanan sa Tuding, Itogon, Benguet. Sa report ng Itogon Municipal DRRM Council, bandang 1:00 kagabi nang mangyari ang insidente kung saan 2:00 na na-recover ang bangkay ni Cheryl Leo kasama ang katawan ni Reagan Leo, 35 anyos. Itinakbo sa pagamutan si Reagan Leo na nagtamo ng minor injuries at sa kanya at sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan. Maswerte namang hindi nasaktan ang 2 dalagang kasama ng mga ito sa kanilang tahanan. Pinaglalamayan na rin ang ngayon ang bangkay ng 80 anyos na si Colasa Tiguay matapos masawi na ng madaganan ito ng pader ng kanilang tahanan na itinulak ng mga lupa na gumuho mula sa itaas ng bahagi ng bundok sa Ampukaw, Itogon, Benguet. Samantala, natagpuan na rin bandang 11:50 kaninang tanghali ang bangkay ng lolo na kasama sa mga natabunan sa isang tahanan sa Dominican Mirador, Baguio City habang patuloy ang rescue or ang search and rescue and retrieval operations sa 2 apo nito. Samantala, Bomba Dave, sa latest report ng Office of Civil Defense Cordillera, aabot na sa 54 na insidente ng landslide at rockslide ang naitala sa mga road networks sa rehiyon habang 12 ang insidente ng pagbaha at 8 insidente ng landslide at rockslide sa iba pang bahagi ng rehiyon. Aabot na rin sa 26 ng mga road sections ang closed to traffic habang 17 na road sections ang nasa punch-through status at 7 na road sections ang one-lane passable.
Sa datos ng DSWD Cordillera, aabot na sa 536 na pamilya na binubuo ng 2,116 na individual mula sa 11 na bayan, na isa na lungsod at 3 na probinsya sa Cordillera ang apektado sa pananalasa ng Bagyong Maring, kung saan 28 na pamilya ang nasa evacuation centers habang 19 na pamilya ang lumikas sa kanilang mga kapitbahay o kamag-anak. Nabigyan na rin ang mga ito ng family food packs mula sa DSWD at sa kanilang sa mga kinaukulang LGUs. Umabot na din sa higit 1.22 million na pesos ang inisyal na danyos sa mga high-value commercial crops, habang higit 28.115 million pesos naman ang inisyal na danyos sa produktong mais sa rehiyon Cordillera. Samantala, sa datos ng Pag-asa Baguio Hypnotic Station, umabot na sa 625.3 mm ang amount of rainfall sa Baguio Benguet area sa nakaraang 24 oras mula alas 8 ng umaga kahapon hanggang alas 8 kaninang umaga, kung saan mas mataas ito kung ihahambing sa 535 o 535 mm na amount ng rainfall na naitala sa loob ng 24 oras o sa 24-hour observation noong Setyembre 15 noong or September 15 noong 2018 sa pananalasa ng Bagyong Ompong. Sa ngayon, nagsimula na sa ilang lalawigan ng Cordillera ang rapid damage assessment and needs analysis na naging epekto ng Bagyong Maring sa rehiyon Cordillera. How's that, Bombo Dave? Yes, oo, Bombo Racid, nabanggit mo nga sa iyong report na talagang parang lumambot na talaga yung ibang bahagi ng mga kalupaan dyan sa may Baguio City at sa may Cordillera. Pero isang katanungan lamang, kukumustahin ko lang, Bombo Racid, kamusta na yung lagay ng panahon dyan sa kasalukuyan? Umuulan pa rin ba dyan, Bombo Racid? Yes, Bombo Dave, as of now, nararamdaman pa rin natin itong paunti-unting pagbugso ng ulan. Pero sa ngayon, Bombo Dave, medyo umuokay naman na ang panahon dito sa lungsod ng Baguio. Hindi kagaya kahapon na talagang malakas itong hihip ng hangin. So far, Bombo Dave, maganda. Umuokay naman na ang panahon. At inaasahan bukas, medyo maganda na rin itong panahon dito sa City of Pines, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Racid. Live mula dito sa lungsod ng Baguio, ito si Bombo Racid Pagoli, nagulat para sa Bombo Network News at consistent number 1 radio station dito sa City of Pines. Basta Radio, Bombo! The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Aabot sa 8,615 ang mga bagong COVID-19 cases na naiulat ngayong hapon ng Department of Health. Dahilan para umakyat pa sa kabuang bilang ng tinamaan ng sakit sa 2,683,372. Ayon sa Department of Health, ang relatively low na caseload na ito ay bunsod ng mababang laboratory output noong nakalipas na linggo. Sinabi ng kagawaran na sa ngayon ang bilang ng active COVID-19 cases sa Pilipinas ay umakyat na sa 82,228. Pinakamababa naman ang bilang na ito magmula nang maitala ang 81,399 noong Agosto 11. Mula naman sa kabuang bilang ng mga nagpapagaling pa si COVID-19, 73.2% dito ang mild cases. Nasa 14.2% naman ang asymptomatic, habang 3.8% naman ang severe at nasa 1.6% ang mga nasa critical condition pa. Samantala, ang total number ng recoveries naman ay umakyat na sa 2.5 million mahigit, makalipas na 25,146 pang mga pasyente ang gumaling sa COVID-19. Nakapagtala naman ng 236 na mga bagong fatalities na mayroon ng kabuang bilang sa ngayon na 39,896. Sa iba pa mga balita, yung mga ayaw magpabakuna abay pinapahanap na raw ni Pangulong Duterte sa mga barangay. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Ever, kasunod ng naiulat pa ring vaccine hesitancy o ayaw magpabakuna ng ilang ating mga kababayan, iniutos na ni Pangulong Duterte ang paghanap sa mga ito. Sinabi ng Pangulo na hanapin sa bawat barangay ang mga ayaw pa ring magpabakuna. Biro pa ito kapag tulog na ay akitin o pasokin ng mga ayaw magpabakuna sa kanilang tahanan upang doon ay tusukin o bakunahan at siya pa raw ang mauna sa pagsagawa nito. Itong bagay na pahayag ni Pangulong Duterte. Lahat ng pinagdadaldal namin dito,
would converge into one single sentence. Kaya yan na lang ang ipagbilin ko sa iyo na sana sundin ninyo. Kasi yan talaga ang pangpawala ng sakit ng ulo sa bayan natin. Pagpabakuna, alam ko marami pang ayaw eh. Iyan ang problema, yung ayaw. Ayaw magpabakuna. Kaya hanapin ninyo yan sa barangay ninyo. Akyatin natin pagtulog at turukin natin na nakatulog para makumpleto yung istorya. Kung ayaw, akyatin sa bahay tusukin natin sa gabi. Ako ang I will lead the... Yan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Pilipinas, 45 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At ang oras na yan ay atid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantalang COVID-19 reproduction naman o reproduction number sa NCR bumaba sa 0.61. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Bumaba sa 0.61 mula sa 0.74 ang COVID-19 reproduction number sa National Capital Region mula sa nakaraang linggo ayon yan sa Okta Research. Base pa sa ulat, ang reproduction number na mas mababa sa 1 ay nagpapahiwatig na bumagal ang transmission ng virus. Iniulat din ni Okta Fellow Dr. Guido David na ang 7-day average sa NCR ay bumaba sa 1,933. Ito anyang pinakamababa na bilang simula Hulyo at 31 hanggang Agosto 6 bago ang implementasyon ng Enhanced Community Quarantine sa rehiyon. Nananatili naman sa 12% ang positivity rate sa rehiyon. Idinagdag pa ni David na nasa 13.65 per 100,000 ang kasalukuyang average daily attack rate o ADAR. Nauna nang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa press briefing na nasa moderate risk pa rin si COVID-19 ang National Capital Region. Mananatili sa Alert Level 4 hanggang Oktubre 15 ang NCR habang pinalawig ng gobyerno ang pilot implementation ng bagong 5-level alert system. Gayunman, sinabi ng Malacanang nitong Lunes na posibleng mapadali ng gobyerno ang mga paghihigpit sa quarantine sa NCR dahil sa mas mababang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. The National Capital Region shows a negative 2-week and a high-risk average daily attack rate and is currently at moderate risk case classification. The ADAR decreased to 18.31 per 100,000 population in the recent week. Its health system's capacity at moderate risk with total beds and ICU utilization at 51 and 69% utilization. In the National Capital Region, the 7-day moving average shows a decrease as cases in the recent 7 days have decreased compared to the previous 7 days by 1,137 cases or 28%. The National Capital Region total bed utilization is on a decline, now currently at 53%. So for our key messages for this week, cases in the national level and the National Capital Region had been declining as well as severe and critical cases being admitted. However, other regions such as CAR, Region 2 and Region 9 remain at high-risk classification with utilization rates at high to critical risk. The rate of decline in the National Capital Region cases, whether under Alert Level 4 or Alert Level 3, will greatly depend on our PDITR plus vaccination strategies. Shortening detection to isolation time must be maintained or further improved through active case finding and granular lockdowns in order to prevent increase in cases if we were to become more mobile. Samantala naman, muling nagpaalala ang Department of Health sa publiko na kahit bumaba ang kaso ng COVID-19, huwag pa rin kalimutan ang pagpapatupad ng minimum public health standard.
So bagamat nagkakaroon po tayo ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa at dito po sa National Capital Region, hindi po ito hudyat na dapat tayo ay maging kampante. Instead, we must continue to hammer on our PDITR strategies, implement and observe the minimum public health standards at all times, and we must continue to expand our vaccination coverage. Mahalaga po ang panahong ito para pag-igtingin pa ang ginagawa nating aksyon upang mapababa pa natin ang bilang ng mga nagkakasakit at nahahawa sa COVID-19. Walang sawa po kami magpapaalala na ang sama-sama nating pag-iingat sa tamang pagsusuot ng face mask at face shield, palagiang pag-uugas o pagsasanitize ng kamay, pagdistansya ng 1 metro mula sa ibang tao, pagkakaroon ng maayos na daloy ng hangin sa mga silid at agarang pag-isolate at pagpakonsulta sa unang simptomas ng sakit ay mga hakbang na kayang-kaya nating gawin at malaki po ang maitutulong sa pagpigil ng pagkalat ng sakit. Kasabay ng ating tuloy-tuloy na pagsunod sa minimum public health standards at pagpili nating magpabakuna ay makakapagbigay po ito ng dagdag na proteksyon sa atin at para po sa ating mga mahal sa buhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bata patay matapos na malunod naman sa isang fish port doon sa Ilocos Norte. Samantala buong lalawigan nawala ng internet connection dahil sa nasirang fiber optic cable sa pananalasa ng Bagyong Maring. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Lawag. Pinaghahanap ngayon ng Lawag City Search and Rescue Team, Philippine National Police, Coast Guard at Bureau of Fire Protection ang isang menor na 13 gulang na residente ng Barangay 32C Lapas dito sa lungsod lungsod ng Lawag matapos malunod ito sa fishport sa Barangay 32B Lapas sa nasabing lungsod. Base sa nakakita na si Mr. Joselito Pedroso, tumalon ng bata sa nasabing lugar dahil naliligo rin ang kanyang mga kaibigan. Ngunit nang nasa tubig na ito ay di umano hinigop siya na tubig. Sinubukan daw iligtas ito ng kanyang mga kaibigan pero hindi sila nagtagumpay dahil sa bilis ng agos ng tubig. Huli na itong nakita na buhay na humihingi ng tulong sa gitna ng ilog at dagat. Hinggil dito, nalaman ng Bombo Radio Lawag na malimit daw ang mga ito na maligo sa nasabing ilog kahit umuulan. Samantalang naman, Bombo Dave, hanggang ngayon wala pang internet connection dito at marami pa ang walang supply ng kuryente. Sa agrikultura naman ay marami ang nasirang palay mula sa iba't ibang bayan dito sa probinsya. Hanggang ngayon ay ina-assess pa ng Provincial Agriculture Office kung gaano kalawag ang apektado. Maliban dito, mabilis naman na humupa ang tubig sa mga lugar na binaha. Bombo Dave, Bombo Everly. Okay. Bombo Janice, isang katanungan lamang yung search and rescue operations ba doon sa batang nalunod na iyon maaabutin daw ba ng 24 oras yon o tuloy-tuloy ba yon? Bombo Janice? Hindi pa masabi ng Lawag City Search and Rescue Team pero hoping Bombo Dave na hanggang mamaya Bombo Dave ay mahanap na itong menor de edad. Okay, with that maraming salamat Bombo Janice. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Lawag. Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa lungsod ng Lawag at Ilocos Norte. Basta Radyo, Bombo! Samantala, isa naman ang patay at isa rin ang missing doon naman sa Pangasinan dahil pa rin sa Bagyong Maring. Nasa kabilang linya ang Bombo Radio Dagupan.
Isang naitalang nasawi sa pagkakakuryente dahil sa pagtaas ng tubig sa barangay Dorongan, Lingayen, Pangasinan. Ayon kay Kim P. Jason Cruz, ang Lingayen LDRRMO assistant, umabot ng lagpas tuhod ang tubig sa nabanggit na lugar dahilan ng pagpasok ng tubig baha sa bahay ng 25 anyos na biktimang si Ana Marie Ventayen habang ito ay natutulog sa sahig at inabot ang extension wire ng kanilang electric fan o desk fan at nang matapakan umano ang wire ay ito na nga ang nagbunsod ng kanyang pagkakakuryente. Naitakbo pa ito sa Lingayen District Hospital ngunit idineklarang dead on arrival. Kaunay niyan ating pakinggan ang bahagi ng ating naging panayam kay Kim P. Jason Cruz, ang Lingayen LDRRMO assistant. 25 years old sa Barangay Durungan. Ayun po, tinawag po sa amin. Medyo natagalan din kami nag-penetrate kasi medyo malalim yung tubig po sa Barangay Durungan. Tumaas yung tubig sa kanila. Then, yun, naabot yung extension wire. Hindi alam nung one is, tapos tumapak siya sa one and nakuryente po siya. Then, ayun po, tinakbo sa hospital, sa Lingayen District Hospital, na-refer siya. Ayun po, dead on arrival po na po siya kasi wala na rin pulso, wala na rin pong hininga. Bukod pa dyan, Bombo Dave, Bombo Everly, mayroon namang isang missing person dahil patuloy pa rin ang isinasagawang search and retrieval operation sa 19 anyos na magsasaka sa barangay Gualsic, Alcala, Pangasinan. Ang naturang magsasaka ay kasama ng kanyang amo na nagpunta sa binahang sakahan upang secure sana yung mga drum na kanilang ginagamit sa pagsasaka nang mapansin ng amo nito na nawawala na pala ang kanyang kasama. Posible umanong nalunod ito sa pagkakaanod sa ilog o sa dike sa naturang lugar. Samantala, Bombo Dave, Bombo Everly, 15 na mga munisipalidad kasama ng 2 syudad sa lalawigan ng Pangasinan ang apektado ng pagtaas ng tubig o pagbaha dahil pa rin sa bagyong Maring. Ito ay ang mga bayan ng Balungaw, Binalonan, Binmalay, Manawag, San Fabian, Bani, Mangaldan, San Jacinto, Lawak, Lingayen, Tayug, Santa Barbara, San Quintin, Urdaneta City at Dagupan City. Sa kabuuan na Bombo Dave, Bombo Everly, mayroon ng 176 na pamilya ang inilikas o dinala sa mga evacuation centers. Ito ay may bilang na 823 individuals. At sa kasalukuyan, bayan ng San Fabian ang mayroong pinakamaraming bilang ng evacuees na 86 families o katumbas ng 500 individuals. Ngunit ayon kay San Fabian na Mayor Constante Agbayani, katuwang din ng kanilang LGU ang local DOH at Rural Health Office para ma-maintain na naman ang social distancing sa mga mamamayan na nasa evacuation centers. Nakaantabay naman ang naturang lokal na pamahalaan kasama ang kanilang emergency response team kabilang na ang kanilang MDRRMO para naman tumugon kung sakaling may mga barangay pa nga ang hihingi ng tulong upang ilikas ang ilan sa mga residente na apektado ng pagbaha. Bombo Dave, Bombo Everly. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Megan. Live mula rito sa Dagupan City para sa Bombo Network News. Bombo Megan Ikila nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan Basta Radyo. Bombo! Mahigit 80 mga individual naman nagsampa ng reklamo sa Repa Paluwagan. Milyong pisong halaga ng pera hindi na naisuli sa mga nakibahagi dito. May update ang Bombo Radio Davao. Today, patuloy ngayon ang pagdagsa ng mga individual na biktima ng Repa Paluwagan kung saan higit nasa 80 mga investors ang nagsampa ng kanilang reklamo sa kanilang administrators na sinasabing kumuha ng milyong halaga ng kanilang mga investment at hindi na naibalik sa kanila. Sa kasalukuyan, nakatanggap na ng maraming reklamo ang Securities and Exchange Commission o SEC Davao sa mga biktima matapos na hindi nga nabalik yung kanilang mga ininvest na pera. Una nang napag-alaman kay Davao City Anti-Scam Unit Chief Simplicio Sagarino na ang nasabing investment scheme ay may 3 iba't ibang administrators. Sinasabing 5 buwan na nagsimula pa lamang ang investment scam dahil sa maraming na-inganyo dito at maraming nag-invest ng kanilang pera. Maliban sa Davao, may operasyon din umano ang Repa Paluwagan sa malalawigan ng Bukidnon, Bohol at Cebu. Sinabi rin ni Sagarino na ang Repa Paluwagan ay isang normal group
saving o money lending system dito sa bansa kung saan gumagana lamang ito sa pamamagitan ng tiwala at commitment ng mga partisipante. Kung ikukumpara sa investment scam na kapat iba pa noong 2019, mas mataas umano ang interes ng RIPA sa posibleng aabot sa higit 50% ang matatanggap sa loob lamang ng mababang panahon. Sinasabing pag mag-invest ka ng 1,000 pesos, maaaring tutubo ito ng 2,500 sa loob lamang ng isang linggo. Muling nagpaalala ang SEC Davao na sanil maging leksyon sa ang mga nangyaring investment scam sa Tagum City noong 2019 kung saan marami yung loko at bilyong halaga ng pera ang hindi nabalik sa mga investors. How's that, Bombo Dave? Okay, with that, maraming salamat, Bombo Eman. Go ahead with your extra. Yan ang live mula dito sa Bombo Radyo Davao. Bombo Eman de la Peña para sa Bombo Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabobo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 74 days to go na lamang bago ang Pasko. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligastak na alas 7 sa gabi. Welcome mga Pinas Pagpalagay Chief Latuntunan Zona Libre pet sa 12 sa bulan sang Oktobre pa Martes ng edisyon sa Latuntunan. Sa kamaulanon, mabulubog na mabasa nga kagabihon.
sa palibot sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mayong gabi, welcome. Kamusta na aton mga suki, kamusta aton sinima kabombo, mga tagpalamati naton sa kabusan nga 61 ka mga kabarangay sunod sa Bacolod kos mga kabombo naton sa mga banwa kasunod sa kabukusan sang probinsya. Mga ginabi-abi ta, gina-welcome ta, mayong aga, mayong ugto, mayong gabi sa mga FB viewers naton ha. Mga Bacolodnon, Negrosanon, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila. Mabatay nato po palagan si GBC Platuntunan, Zona Libre. Ay, ang aton karon nga mga tendero, sundera, so masakaw-sakaw pa, may nagahingagaw, pa yung pamalaklon sa aton sining nga mga merkado. Sa pagsining mga lolano naton nga panahon. Kamusta aton nga mga nagbaligya, kamusta aton sining mga driver. Kamustang be, kamustang pasada siniya nga Martes nga adlaw ko sa aton man nga mga naga-travel na karon ha. Makotura aton nga nagapadulon, nagapalon istagsan nila kamapuluyan. Di mga bayan sa siyudad sa Bacolod, di mga porsyon sang probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na naton karon nga mag-guard on duty sa mga tagsa nila ka mga area of responsibility of course sa mga balantay naton sa benepisyo sang aton sining gobyerno. Mga security guard nga ra karon nakapwesto na sa mga pribado kag pampubliko nga mga ospital, mga manguma naton sa kabukiran, mga mangisda naton sa baybayon. Welcome pa Martes edisyon siya Platuntunan, Zona Libre. Temporary na alagad sinigabi, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ang aton batay balita ang inyong balon, mga impormasyon nga dapat nyo tutukan sining nga gabi palagan siya Platuntunan, Zona Libre. Sa aton sining mga nagpauna nga mabalita lokal, kay nas nga agay patagayon ang congressional inquiry, sining petition kung reklamo, sining pagsaka sang power rate, na? Sang mga electric cooperatives sa sa Negros Occidental kag Iloilo. Kay nato isa sa mga ginatagaan sa tsansa na nga makatambong sa sining pagpatagayon sang congressional inquiry via Zoom ang nagapamuno sa Power Watch Negros, Mr. Winnie Sancho. Ay balon na karon sa iya no kuno mga talakay dito no dangtan sining congressional inquiry no ining resolution House Resolution number 2206 nga ginasumiter mismo sa nga aton mga kongresista sa Bacolod kag Negros permanente sa kay 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, 6th District Congressman Limao Alvarez, kag pila pa ka mga kongresista sa Iloilo nga nagsugid ang magpatigayon sang congressional inquiry sa pagsaka sa presyo sa kuryente. Napagayad mga balita lokal mga kaminan, of course, sinima adlaw nagpugwa sa pagpatag ang Seneco sa bahay sang rason sang susining adlaw daw kapila mag tigpo magpatay siga ang kuryente naton. Nilang sining adlaw kahapon nagligad pa yung adlaw ay masako ang paggatigpo sa supply sa kuryente. Ano mga rason? Nakaribalon naman nasa report ni Bombo An Sindol Zurilia. Kag of course, ang pamunuan sa 79th IV Philippine Army, nagpatag karong ka nagpahayag man sila sinirason sining pagkadula no sang duha ka mga senior citizens matapos nga natabo enkwentro sang tanik dang ismali ito sa may barangay San Pablo Banwa sang Manapla. Again kabangdan sang kamatayon sang apat ka mga ginapatihan ginatudlo ang MNPA kalakip ng isa iya ka Amazona. So ini duha ka mga senior citizen until now wala makita, no? Wala makabinan na ay mabulang kundiin, no? So ang pamilya sining duha ka mga senior citizen ang nagsumiter na karon sila sining petitions korte, no? Writ of habeas corpus against siya sa 79th Infantry Battalion. Bunonta na karon sa report man ni Bombo Carla Milfinsor, no? Sa pagpatag ni Colonel J. Javines, ang tagpamuno sang 79th Infantry Battalion, Philippine Army. Now, of course, makatutukan ang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod, sinimulaan na ito nga tiyempo, ining mga pila ka porsyon nga pagbaha sa pila ka porsyon sa atong siniya nga siyudad.
Sa atong sini mga nagapaunang mabalita sa palibot iya sa pungsod, ang Department of Trade and Industry nagpahayag nga sila kuno magapahulam kung magapautang sa mga micro, small and medium enterprises nga naapektuhan sa pandemya sa COVID-19 nga wala sang kapabilidad nga magbayad, maghatag sang 13th month pay sa ila sila nga mga empleyado. Oy, damapurnada ang mga 13th month pay sa mga trabador sa mga micro, small and medium enterprises sa ring sa bato sa Department of Trade and Industry. Kag sa atong pagtutok sa bagyo nga si Maring ti daw pila na siyam na ang gin-report ka nagkalamatay bagod sing bagyo nga si Maring nga naghalat karon sa pilaya ka mga probinsyanan dito sa Luzon. Dagwa man karon na dugang naton nga mga report gikan sa atong mga association Bombo Radio Tugigaraw kag Bombo Radio La Union. Sa atong sinibalita gikan sa luwasang pungsod, ang North Korea nagapanindugan nga pagpabakod sa ila sinikro military might sa ila sin military capability ang para lang depensa sa ila siniyang nasyon kag hindi para maggera. Sa marang mamalita ang atong mamalita atong kapatamod sini nga gabi pagpangalagad siya patuntunan zona libre. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalabay stock na alas 7 ng gabi. Antes na po padalom sa atong talakyan, ato na mga balon na pinaka-impormasyon di kita na unak tayo bukat sa pinaka-latest natin nga weather report sa atong sining pag-asa. Kahit ibisan to nga wala na kita diri sa bagyo, ito sa storm signal. Diri ang probinsya sa Negros Oriental, Isla sa Negros, Sudad sa Bacolod, ti sining adlaw maulado nato sining tiyempo. Okay, na guys nga agad may pila pa ka porsyon diri sa Sudad sa Bacolod nga mga ginpangbaha. O kahapon may pila ka mga area diri sa Negros, sa may don sa Benedicto may mga nagluntad nga landslide, may mga naglatumbang nga puno sa kahoy. Sa nilang hapon, basko ngangin, naghuyop dira iya nag-agad sa may area sa Barangay 18, nga gintunaan sa pagkabugto sa linya sang kuryente. Kita mo ito na, gasirit-sirito ang puwersa sang kuryente. Gani kayo, si may natupantog, may na kuryente. Sa magresponde at makatapos ang Bureau of Fire Protection. Bangod sa mabaskog nga bulyada iya sang hangin mga kaibigan. So ano nga itong sitwasyon, ano itong sining panahon karon diri iya sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental kaya kadamo gid sa nga mga utod naton basta magabugay ng tiyempo damo gid masablagan sa atong mga pratikamente atong may mga utod nga nagatransaksyon mga uturan ato kadto sa tagsay mga trabaho nagakatrasar nagaka-delayed bangod sa maulano natong nga tiyempo tible pa kon ang muya ka balay suludlon masakay ka pa sa school o malakat ka pa kadto suga para magsakay sa mga public utility jeepney naton so kun gainulan tuman gid ka huol man kaibanan timala na kon ginagyan mo halin si mo balay pa kadto sa main highway main road wala pa na gadanaw way gilunang okay lang na siya pero kung gadanaw pa gilunang pa problema na gid sa ato sini mga kuturan. Mga merkado tradisyonal sa Bacolod, padayon magani nagatinulo. Payaron nga, padayon nga nagatinulo mga kaminan, away pa nimo pang repair, ang pinaton ka mga merkado, tihuol man sa aton sining mga kwan, mga kauturan, mga tenderas naton, nga naga-supra man sa mga pagbaha pagdanadanaw sa aton sining mga merkado publiko. Sining kote kadamo, naton, Hamalin sa naligid nila, tatlo na sa mga adlaw, may mga insidente sa pagkatumba sa puno ng kahoy, sa may area sa bago, kahapon dito sa may area sa magsaysay. Bangod sa mabaskog nga pagtupa sa ulan, upod ang bulyada sa paghuyop sa mabaskog man nga hangin. Ngayon natin, kita di madala iya sa sinsang sulod sa Philippine Air Responsibility, ining si Bagyo nga si Maring mga kaibigan. Proti sinato na may mga insidente nga nagluluntad diri sa atong probinsya, diri sa Bacolod, bangod sining maulanon nga tiyempo kag mabaskog nga pag huyop iya sang hangin. Di kagina siling ko may nato sa Barangay 18 Baw kung wala lang gani kaway manatupan sang mautod ining linya live live nga linya sang kuryente sang Sineco
nga na utod kag nagtupa gito sa sandalan malapit sa isa iyang apartment dres may barangay 18 pag-respond dito kay inaya sa ato mga tapos yung Bureau of Fire Protection tiga sirit pa to nagatugok pa to ang kuan mo grabe galing porsa sing kurente no kon pila kaya ka voltahe yan gasirit ka kalayo gid mo ti kunutupan ko timya ay kung may natupan to balayo kasi nasunog na to manakane kay naubugto to nga kable sing kurente sa dalan nagtupa o sa higad sa dalan. Mga ikaw ay nakasangit to sa balay, ikaw nakasangit to sa apartment, diba siya nagtuga pa to sa pagkasunog, kung may natupan pa itong salakyan, may natupan pa itong bikol, kung may natupan dito nga tao, natin nakahalit naman sa kabuhi mga kabinan. Di may lang kay wala, no? Sa madasig mga mag-responde sa atong Bureau of Fire Protection, madasig yung panaksyon sa Sineco, tinatagayin nga na patay gilayon ang supply sa kuryente, kaya moto tinito na gin gin pang ano na to sa makatapos sa Bureau of Fire Protection gin kakasto ang pila ya ka mga sa vlog spribot na para wala lang di na makatuga ya sang kalayo mga kabinan okay so ibalon tanay sa aton sinipilimti si Sir Johnny ang pinaka-latest nga weather report at pagtutok naton sa lakat sang panahon, especially sa bagyo nga sumaring, kag of course ang atos ni panahon diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Sir Johnny, mayong gabi. Come in. Mayong gabi, Bumbo Dinis, no, sa aton mga listeners, mayong gabi. Si Maring, severe tropical storm ng iya classification nakaangat na dito sa extreme northern Luzon. May antad din siya karon sa distansya 435 kilometro sa nakatungdan sang Cagayan sa 18.7 degrees north 117.0 degrees east sa aton coordinates grid. Sagwa na ni sang aton PER, Philippine Area of Responsibility, pero nagapabilin ang pwersa ya 100 km per hora. Nagamadlos ini siya masobras 125 km per hora. Kag nagagiho ini siya nakatungdan o kung westward sa sulod sang 30 km per hora. Ang southwest monsoon, ang muning complementary weather system naton, nag-apekto sa nabagatnan sang Luzon kag sa nakatungdan nga bahin sang Kabisayan. Diri sa aton Western Visayas kag subong man sa Mindanao. Amo ning southwest monsoon, Bumbo Dines, medyo direktamente nahalitan kita sang bagyong Maring, no? Kundi ang gahalit di sa aton ang southwesterly surface wind flow ginatawag ta nga pugada o kon habagat, no? Ang southwest monsoon na enhance ni siya tungod sa vortex balang circulation ni bagyong Maring, no? Amo ni nagadala kasarangan hasta nga madamol o kung pagbunok nga pag-ulan diri sa nakatungdan sa Kabisayan sa aton sa Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan. So amo ni siya. While ang mahinay naman hasta sa kasarangan, hasta sa may tinion man nga madamol nga pagbunok sang pag-ulan mabatyagan man sa iban nga bahin sang Kabisayan. Siyempre, Central kag Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula kag Oriental Mindoro. So, amo nang ginapaabiso sang Pag-asa ang dalawdo, ang pagbaha, no, flash flooding kag rain-induced landslides natabo na di sa aton sang isa ka adlaw, no, kagapon sang Agas, Salvador, Benedicto. Amo ni posible especially ang mga lugar nga mataas nga suspetsado nga daw vulnerable sa sininga hazards, ang rain-induced landslides, no, nga identified sa aton hazard map. Dason ti amo ni inang ginabantay-bantayan naton ng weather advisory ka Pag-asa kay daw amo niya ang kwan mo ang epekto sa aton, malayo na si bagyong Maring sa aton. So didto karon mabalik ta sa weather system nga dala o kung influensya ni bagyong Maring, mabagyohon dito sa Batanes kag Babuyan Islands, extreme northern Luzon ni. Ang mga lugar naman niya nga maulanon ang tiyempo nga may pagmadlos nga hangin ara nagaepekto sa Ilocos Region, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Bataan.
kag sa iban nga bahin sa Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Medyo nagsamo ang Northern Luzon kag Central Luzon. While ang maulanon man nga tiyempo ari sa Metro Manila, Batangas, Cavite, Palawan, Mindoro Provinces, Bataan kag Bulacan. Ang Western Visayas din kita, nabilong kita diriya sa kondisyon sang tiyempo magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Upod nato ng Zamboanga Peninsulang BARMM. Bangsa Autonomous Region for Muslim Mindanao, Suksargen kag sa iban nga bahin sang Luzon. Kag napaidalom kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin na bagatnan, nakatungdan, pakadto na bagatnan o kon southwest to south. Ang aton nga kondisyon sang kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalad ang aton baybayon sa probinsya kag aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. So kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon. May takos ini siya 1.2 hasta 4.0 metro ang aton astronomical tide sini nga gabi. So amo na ilakat sa aton nga tiyempo. Ang southwest monsoon nga bagat ang kinabantayan ta. Sir Johnny, Oo. until sa nota magkabulabatsag sining epekto sa southwest monsoon diri sa probinsya? Inang October kita karon no. 12. October 12. Normally ang September, October naga-decline na siya, gradual no, pakadto sa transition sang amihan northeast no sa Nobyembre, Disyembre. O galing may gin press release ang Pag-asa lately daw ini nga September nga may La Nina phenomenon kita nga that would last sa first quarter sang 2022. So ini nagasunod-sunod ang tropical disturbances ara sa Northwest Pacific Basin. Dugay-dugay may bagyo kita, dugay-dugay may mga tropical disturbance kita, mga low pressure area. Ti ara pa sa gyapon ng ITCC mga surface trough nga nagasunod-sunod. So mainit ang surface seas diri sa Northwest Pacific. Ang muni nga daw restless ang kondisyon sang aton tiyempo kay ari kita sa typhoon belt damo disturbances no. Until siguro ang galom no, hindi maisip daw ginatawag ta nga sa aton bala sa Ilonggo inang alabuton. Maulan. Mainit, dason pagka sirom-sirom pagkagabi ulanon niya na naman, no? Okay. So, atong natabo sang weather advisory number 3 nga nabasahan naton Domingo sang hapon, ginpabatyag yata to daw moderate to heavy to intense, no? Alauna 10 bala to, alauna 20 daw natapos siya, mga alas 2:40 man daw mga isa ka oras kag tunga. Pasensya da no sa nagakalaon no, pero hambalon ta na lang sus ang munto nga oras naginuwa ang mga tanga bala sus mga ilaga gadinalagan. Pasensya gid. Ang ang ground surface nila inundated na mo. Correct. Amo to ang mga sapat sus na ginuwa ang mga border sa palibot namon nagatinulo ang balay nila ay kaluoy nagpulaw hasta sa agas ang banwa. Ti amo nang dulot ya no sang nagligad nga kagahon sang Lunes. Weather advisory number 3 pa lang to, tapos kagapon sa weather advisory number 4 amo man gapon natabo. Kag ina naman alas 11 bla kagabi mo nag-issue sila advisory number 5 kag number 6 ini nga aga. So ang epekto ya mo gyapon recycling southwest monsoon. Puras long ara gyapon malapit ang proximity in distance ni Maring. Amo pre gyapon ang dalas ang kondisyon sa aton tiyempo. Okay. Sige Sir Johnny, salamat kid. Okay. Welcome ngayong gabi. Yes, salamat kid Sir Johnny no sa pinimpi. Ang pinaka-latest nato no. So diri sa Negros, diri sa
Visayas area ang maulano na itong tiyempo te efekto ni isang southwest monsoon, no? Kaya si Bagyo Maring ito na si ibabaw, no? Pagwa na gani sa Philippine Area of Responsibility pati sa pilato ka portion sa Luzon, extreme Luzon, no? Batsyag patos niya sing madamol nga ulan kag mabaskog nga hangin. Kita din uligmat na kita bagod may apektado sa southwest monsoon. Tiyan mo na mga pagbaha, flash flood, landslide, kag of course ang mga pulo-pugada nga pagtupa sa hangin, kag ulan na mga kaibigan. So alerto lang kita. Tamo sa mga sa malinong pilakuras gadugay gulpi naman magbunog ang pagtupa sa ulan. Dadaya ang mabulubas ko ngangin sa mga panahon naman nga tiyempo sa buong alerto ang kita ta magsalig especially sa gabi para kita sa aton sining mga flashlight, emergency lights, no, kay sada gadugay nagakakwan man, nagakatigpo man supply ng kuryente. So pagalik sa supply ng kuryente pang charge na para sa gabi kasong burnout, at least no may ara na kita nga gamiton mga kabanan. Kung di malinong-linong naman, nagkanay-kanay na, way nagtupang ulan na, pero hindi na ba pagargapon kayong galom, gulpiada lang niya matupa ang mabaskog nga ulan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligastak na alas 7 sang gabi. Pagbalik siya patutunan, kuhanta report ibumbuan si Dul Surilla, ang pagpatag sa Central Negros Lighting Cooperative, no, sining mga pagpatay siga, no? Pagtigpo sang supply sang kuryente, sining adlaw ibangod maniguro sa malaing nga tiyempo naton. So yun na aton panabalikan makaligan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens,
kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Ini kaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pas. Basta Radio Bombo. Balik na rin pagpalakit si patuntunan Zona Libre. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalabay stock na alas 7 sa gabi this time mga banahan, ining mga sunod-sunod ng mga pagkapugday sa supplies ng kuryente sa franchise area sa Central Negros Electric Cooperative. No? Sining adlaw daw makapilaman kay beses na patay kahapon, terrible man, otod patay sindi man supply sa kuryente. Kahapon sing kagahon do kalbig-labig ito sa silay do mga 4 ka oras gid mga pasado alas 11 kung nagsiga alas 3 sa kagahon sang nagligad ni adlaw may ara man kita kangay siling nga mga insidente mga kabinan, no? So ano ang pagpatag, no? Ano ang rason siling masami ang pagkapagtigpo sa supply sa kuryente
specimen test subong adlaw. Subong adlaw do kapila naman patay sigang supply nato sa kuryente. Kay ti posible bangod sa nga malaing nga panahon sinaton ti since ang ligan nga nadlaw naga-experience kita sa malaing nga panahon diri sa probinsya ng Negros Oriental. Kita mo to may mga nakatumbang mga pulos ng kahoy, may mga nagakahilay nga mga postes ng kuryente, mga kabinan ngati sa mo ni ang rason sa pagka-trip off sa supply ng kuryente. Pasimente ko sa may mga sangas ng kahoy nga mag-sapding sa mga main power line naton, bangod sa hangin, bangod sa ulan, nga mo na yung nag-automatic trip off ang supply ng kuryente. Of course, mga nagligat at may kuwang ito tiya, may problema kita sa power supply from NGCP. So, dito sa Central Negros Oriental Cooperative, ano ang mapatag sa Seneco, sa ilang siling consumer members, siling masami, sa buong adlaw, especially sa buong adlaw, may mga pila ka beses na kita nga patay sa kuryente. So, sa report, ibumbuan si Dulce-Rilla, may patag din sa Central Negros Oriental Cooperative, pareha sa mga consumer members sa Seneco. Bombuan, may gabi, Kimin. Bongo din sa gina-experience na pong subong ginakabing nga bad weather condition. Actually, as of this time, nag-aulan, tapos gulpi lang, mahulaw naman, tapos gulpi lang, doon tampo-tampo balang weather. Actually, na-experience naman halin pa man gituod sa tinalikdan nga adlaw, Bombo Dennis, ang aton nga power supply naga-on and off man, Di ba may ara certain kaina, sa isang adlaw wala Bombo Dennis, like may saga, may mga power interruption, dugay-dugay makayo naman, tapos pagkadugay-dugay, may ano naman, mapatay naman ang suga nato, wala aton iyang kuryente. Iba naton yung mga kauturan, kakadulaan na sang pasensya, bala Bombo Dennis, nagahambal sila, Christmas light. Pero, ang hambal diri sa Central Negros Electric Cooperative, hindi man ginhungod sa Seneco, kay tungod ini sa aton nga bad weather condition. Butang balon, kung nga aga mo sini, because it could be nga may mga linya, nga gulpi lang, matrip off, may mga, may kakatumba nga kahoy, o may matumba iya nga poste. So, amo ina ang pagpatag dira ni Ma'am Maria Luisa Paroco, or Ma'am Malu Paroco, ang co-op promotions head sa Central Negros Electric Cooperative, So, may mga like cookies because ang mga linemen, kumbaga bala Bombo Dennis, on call man sila, pag may ara sang matrip off nga power, i-troubleshoot na nila gilayon, So, may ara nga madasig, may ara iba niya Bombo Dennis nga medyo madugay-dugayan gid sang restoration. Ang butang balon diri sang Seneco nga suno kay Mamalu Paroco nga why maninila kuno Bombo Dennis ginapabayan, as much as possible nega-overtime man gani sila. Actually hamba niya pag tawag naton sa iya kay na because kada sako sa ilang linya bala Bombo Dennis, sako ang ilang linya tungod sako man ang pinanawag sang member consumer kabaro kagani Bombo Dennis kun apektado na ang aton iyang nga ko-supply sang way kita suga, di ba? Mga kauturan naton, maski kita makarelate man nga ti daw gainit man ang imo sa nga ulo, pareho man na kung way ka tubig, amo sa nang aton nga balatsagon because kinahanglanon ta. Especially kay ina o halin abi kahapon nga muning mga ang sitwasyon, ti may mga online classes, mga daan Bombo Dennis, So that is why nga maka-relate gid ning aton nga mga kauturan. Pero hambal diri again sa liwat, hambal Ma'am Malu Paroco nga ginatingwaan, pagkatingwaan gid nila sa karon, halin man ka ina or halin man ka hapon. So far hambal niya ang siguro ang pinaka-major kundi may mga areas nga like all over Bacolod City, hindi lang Bacolod pero like Silay, Talisay, Morsha, Malabutan, balak nga kabahin sang Seneco. Ang pinakadako gid amuning Bacolod Silay 69 kV line nga may naka-experience sang series of trip-offs nga ginatawag Bombo Dennis, So, ang mga consumers connected to Bacolod Silay 69 kV line, covering, Burgos, Mountain View, Talisay, Lopez, and Panaugaw feeders, nga experience siya sa mga interruptions. Actually,
since kahapon nga adlaw, Bombo Dennis, no? So, ang ini nga trip-offs, syempre kay kusog ang hangin, isa na dira, kag gaulan, no? Apektado ang power system. May mga dito iya sa Talisay City, may mga branches, may mga sangasang kahoy, nga Bombo Dennis, nagtungtong na, Sabit sa linya. nakasabit na siya sa power lines, nga ginatawag. Kag, that is why nga, man ni siya, na connected ni siya sa Makina Silay City, no? So, amo nang mga reported, do dahil medyo dako-dako, gid. Other than that, subong ganito, naman ang ulan, no? Nagabunok naman ang ulan, ga-report ko kay, antes ko mag-report, Bombo Dennis, gabubong ulan, pag dugay-dugay, nagkanay-kanay siya, subong naman, buk naman liwas, no? So, apektado ni tanan, kay, especially kung may dala siyang hangin, no? And then, ang mga linya, bidra sa kuryente, magkala tumbahan. Amo ni siya, Bombo Dennis, no? Ang explanation sa buong Seneco, pero ila dala yang pasalig on call ang ilang mga linemen, no? Te ila pangamuyuan naman ang mga linemen mo Dennis kay grabe man ka delikado man sa ilang part bala nga para nga masugaan kita. Okay, te ila man gid nituod kay kun nagatrabaho sila dira. Pero ara sila nga maga-troubleshoot Bombo Dennis 24/7. That is why hambal ni Mama Luparok ko daw ang linya nila gainit nag-aaso naman sa Seneco pero te hambal niya wala sila may mahimo ginasabak na nila iya ang publiko. Actually, may color kaina, no? Nga, do nagapamuyayaw na gani sa ila, Bombo Dennis. Yan ba niya, hindi lang tama muyayaw. Hindi lang tama muyayaw kung mangakig kita. Normal lang kis maano ka, maalalain ka tungkol sa sitwasyon. Pero hambal niya, wala kunugin hungod sa Seneco. It's just that may ara kita sang bad weather o malain nga tsampong, gina-experience siya subong, may dalang hangin, may dalang pag-ulan, nga magkalasablay, dalang mga tulot ko, o iban dira kalatumba mga poste, no, mga linya, no, rason sang pag-tip off, no, sang power. Pamatihan naton, Bombo Dennis, ang co-promotions head sa Central Negros Electric Cooperative, Ma'am Maria Luisa Paroko. Ang gina-experience bala naton subong nga brownout due to ni siya miss sa typhoon gid miss ani tungod isang mga ulan ta grabe kadamo isang troubles sa subong. Kadamo kita kaayo wire down, kadamo kita sa nagkalatumbahan sang kahoy nga mga linya naton, kadamo sang mga pin insulators naton nga naginupok man, no, transformer because of the heavy rain. So expected din siya during sa mga typhoons kag sa mga strong winds bala may amo kita nga trouble even ang aton nga mga linemen subong on alert kid sila tanan kay kadamo-damo gid trouble sa iban wala mga isolated cases na sa mga balay lang nga wala power. So, hindi tagid gani mauna-una kay kadamo sang glad ko nga troubles. Damo-damo gid subong sa expected na heavy rain kag tudong hangin. Oo. So like for instance no diri sa Mansilingan wala kita subong kuryente kay nasiga tapos nagsiga. So anong ginahimo ma'am sang mga subong mga actually kung isolated cases mga bambuan ginulat kina naton nga may ma-report kay hindi ta man mabalan unless the whole feeder itself has no power kay mabalaan na sa aton nga system diri kay ma-register man na siya. So pareho sila laban sini sa aton ng isolated cases balain nang sa mga isa ka bangga, isa ka street, mga amo na ng isa ka grupo sa mga balay may mga wala sang power because amo na nagkalauton ang linya sa kuryente natumbahan kalabanan nga ano sa mga kahoy sa mga sangasang kahoy na dagdagan. So ang kakatabo sina sa aton ginapasulot lang natin ang aton na trouble lagi na sa pinagitbalak ka kinanglan gid na tagaan sa atensyon ang the least kay kadamo gid mo katus-katus man ang aton sa mga trouble sa ginatubang ang gani kagina kadamo na kita na pinamuyayaw. Oo. Mabalan ko lang sa hindi lang kinanglan mamuyayaw kay hindi taniya sa ma-control ang mga amo ni bala mga kalamidad nga katabo. Okay, in fact masalamat kita sa Ginoo kay hindi siya major para sa unang nga kun aghanoton kita sa lagkod-lagko nga mga bagyo nagkakalatumbag itong poste naton hapay gid. So kung this time sa siguro instead mga kita mapasalamat kita nga hindi kita tong effect bala sa aton although kadamo ito sa brownout. So sige na lang, jutay na lang katiway man natin kasi ginahumod ko nung ginahampang-hampangan ang suga. But why ta na iya bumbuan ginahampangan? We don't even wanted na mag-amo niya ang sitwasyon natin. Kasi kami man, hindi man kapahuway. Hasta sumali pa ko di sa office. Actually, nagabulig man ko panabat. Kahit tungod sa kadamdam, kahit sa trouble sa aton mga helplines operators,
So halos hindi na makapauli no tungod sa kadamos ng trouble. So kinapaano lang naton, kinaamat-amat naton. So ang kinatagaan naton sa attention ang dagko kay na trouble sa kadako gid pa lang ang kinanglan isang pag-attention naton. So these mga isolated na mga cases is ayawan pa sila hulat because kadamo-damo ginapasunod lang gid naton. Oo. Ma'am, anong like do dagko nga areas nga do may dako nga trouble kita sa buong ma'am? Actually kahapon ang 16-19 naton dapat so kay from Alangilan hasta sa Silay no areas na dito Alisay, Burgos, Dala, Mountain Visitors. So, kanina, bilugan dumanan, amuman, no? Ayawan kita survey, kaya nakita natin ang trouble. This time, din isolate natin ang Mountain Visitors, tungod na may gintay o kita nataktakan sang sangasang kahoy ang aton nga linya sang 16 kb nga sa Mountain View. I-isolate natin gintay o, no? I don't know kung naka-update na nga ng kita na nakakatili ka damo sa mga trouble sa gina-entertain ko. So, nagkakatabo sa aton subong. So, rest assured ng aton na emergency service unit, nagatrabaho kita pag nang on alert ang mga line na naton, dahil kaya mo lang gitla. Hindi ka tanan-tanan madali-dali pala, matanan masigahan. Kaya so, dutay lang ang pasensya sa aton mga member consumer owners. Bumuan? Yes, Bombo Dennis, no, amo ina ang pagpaathag no sang Central Negros Electric Cooperative kung nakaka-experience mi kita subong sang pag brown out no ti as much as possible ginatinguan na so no, sa ilang mapasigahan kita no kag because initanan no sige na experience naton subong nga malain nga tiyempo o kon malain nga panahon. Ay kay na bumbuan sini nga po tong sa barangay 18 blang labayan sa Waskog ngangin nga na utod man tong linya sa kurente nagasirit-sirit pa to ganis dalam lawas may natupan nga tawo o ay may natupan nga balay kung may nagtupa to ang nautod nga linya sa kurente nga live kasi may nasunog nga balay ko nagtupa to sa balay bumbuan ti abot kun subong na restono dira ang linya sa may dagi mismo sa sulod lapit sa may barangay hall bumbuan. Yes. Amo gani Bombo Dennis, no? So amo na mga mga experience subong, no? So amo ni ang pagpayag subong yan sang Saneco. So amo na pwede gina mapalabot sa ila, no? As soon as possible para ma-troubleshoot nila gilayon Bombo Dennis, no? Kay importante gid sa aton subong pangalaan ho, kundi ga inulan tapos yung brown outan pati ampay gid sa mga kawatan, no? Huisa sa mga manulod-nulod bala sang manaka-naka sa mga panimalay bala Bombo Dennis, amo pagid na dira no kadamo sang posible especially kung wala suga no that is why importante gid katama no Bombo Dennis amo ni update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre kini si Bombo Ansindol Sorelia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Damo sa mga tababuan na Sindol Sorelia sa mga teknisasyon sa Sineco sinigadlaw sining sunod-sunod nga mga pagpugtay no, sa nga supply sa nga kuryente. So may nagpamangkot sa pinaton ka mga texter mga kabinahan sa pinaton ka mga viewers sa FB Live niya tayo nagliga dyan nga wala sang tiyempo, wala sang ulan, wala sang hangin nga nakatigpo mata supply sa kuryente sa kagahon igo kay makabugta ba nagatuluro ng lawas sa mo sa nga kabalas kay patay nagali ang supply sa kuryente patay ng electric fan may nagareklamo niya amon nga mga appliances nagkalaguba bago gusto mapatay na siya katulog ka pag after 30 minutes masiga tigolpiada nga power sang current sang kuryente gusto may mga refrigerator kung ano ka nakasaksak pa electric fan gusto nagkakaguba nagkakasunog pila ka mga parting hindi niya magamit na kusa may mga istansya man nga amusina especially subong halos na tanang estudyante online dako nga portion estudyante ta online mag-burn out why gidi tigpo man ang klase sa aton siling nga mga estudyante ang may mga nulo negosyo tibay na kung may generator kada kron kung why ka may generator tigpo man imo siling nga negosyo kung why ka supply sa kuryente pinaman katon nga mga viewers nagapahig nga dapat during sang summer season in chimpo bla kuno nga wala nagaulan dapat ping checkeron ini mga feedback ni kagwa sa aton nga mga viewers sa mga texter naton nga dapat ini nga mga lugar nga siling naton
may mga dalagko nga puno sa kahoy, precisamente malapit sa aton nga mga main line sa supply sa kurente, ya dapat pangutdo na ni. Para kung magtupa ang hangin, magtupa ang ulan, magbasgo ang hangin, precisamente subot, ibalanta last quarter sa tuig, daw magiging mga tiyempong may mga masami kitang weather disturbance, amo ni nga mga binulan nga damo nga bagyo nagasunod sa ato sinipungsod. Nga tayo sa mga ligad during summer season, yung mga area na nga may mga dalago nga puro sa kahoy sa mga main power line, tapi pinang utod na. Para pag abot sitong ululan, hindi na bala makasabag sa gabal, hindi na magka-disturbo pa, disrupt sa supply sa kuryente. So na to, no? May araga pang utod, pro. Lahi pa ko nangingin mo nga mga puno sa kahoy, binadalag ko. Nga nagayong-yung nga mga sanga sa mga linya sa kuryente. Ito kita pang utod na subo sa una. No? Subong daw ay kita-kita, may ara sila patigayon. Kahit hindi ito maghulat ng ating ululan, hindi ito paghulaton. Nga matumba pang puros ng kahoy, kamo pag-uto naton. Kung nakita na guro, dapat ni sa ato sini Central Legras Cooperative, sa ato si Kooperatiba, i-survey ta. Ang tagsa ka mga area of responsibility like Talisay, di ba? May siniko office man dira, may mga tao, surveyhon ta. Aton nga mga franchise area, kung may makitaan kita dira nga mga lugar nga mas nitado ka delikado para sa ato sini power line, bangod sing dalag ko umapos yung kahoy, may mga sanga nga nagayong-yung o malapit sa mga power line na ito, pangutdon ta na para in kaso magtupang ulan, maguyop ang baskog ng hangin, hindi na makadisrupt pa sa ato sini power supply. Unless na guro kung matumbag ta nga poste sang poste day, nga ginangtan sa ato sini nga mga power line. Kaya sila dako-dako gina problema. Pwede mga puno sing kahoy, sabagay dapat sang mga legal pinang-utod na ni. Para at least tabla magkatugas ang problema mga kebenan. Nakay kabudlay, lepag kaulan, maniga on ano pang ulan, sa pagagabi, madulong palibot, tapos pilang matigpong ang supply sing kurente, kabudlay. Mabudlay, mag-iihaw kita mga kebenan. Kag subong abot kung may mga poste pa kita nga mga gabok, kung sa bagay daw mga poste taning nga mga kahoy daw ginapang isla naman sang simento, ni gani ning steel bla ang size ng poste. Kay kadamo kita sa mga poste nga mga kahoy nga ti sinaton na pila na kanyo sa anyos, may 50 anyos siguro na nga kita ato gabok ng puno na dira. Nga sa ito ti gamay lang habyog-habyog matumba. Plus pa ini kita nyo sa maniligad to. Bago sa mga dekargo nga truck man. May mga insidente sa ligad to. Nga ginapang salawid man sa dekargo nga truck ni mga linya itong si kurente. Mga kebenan. Hindi ko sa mo makatugas yung power interruption. Sa mga ini mga connection blas ang sing supply halin sa poste pa kadto sa mga balay. Kasi may ara sa mga portion, pwede sa mga interior streets na ton, nga manubo. Tingnan sa labayan, sa dalag ko nga mga trucks, mga matag-as, ang karga, nagkasalawid. Ining mga linyada sa kuryente, nga sa poste, pakadto sa mga panimalay, nga nagatugaman sa power interruption. Tisubog nga mo ni tempo, ti ko sa ti, amo na bangod sa panahon, di ta ibitar, hindi tayo ma-avoid nga may arak sa sing interruption sa supply ng aton siniya nga kuryente makabinan. Timay lang nga pasalamatan ta kung di maigo dyan, malabayan sing bagyo. Doon naman sa una sang bagyo Rufing, bagyo Undang, bagyo Yolanda, nga nagahapit ka diri sa northernmost ng ato sininga probinsya. Kita mo to, pila gatos to nga postis ang kuryente katumba, pila kalibo to mga panimalay nga naghapa. Pila tok bulan, klawig kita to nakabalik kita sa ang mga areas nga nagdamo nagkatumba sing postis ang kuryente. Daw masobra sa bulan to kag na-restore. Mga kebenan, nabalik ang normal nga supply sing kuryente.
Tamo tabla siling tanga ti basta may kalamidad ko sa hindi naman na may bitara nga may mga interruption sa kuryente. Galing may pinali ko makutura na ito nga ti siyang ligan, way mga kalamidad, way mga ulan, way mga bagyo, wala man sing baskong hangin nga kapatay to yaw. Ti ko sa may ara sa mga kwento bla may mga nagka-trip off man nga mga linya tas ang kuryente. Magligad to ya tong blackout to ti sa main quantity NGCP yung diferensya sa supply to sing kuryente doon na damage ang submarine ang kwanta ang submarine cable okay sa ti mo managsa di ba mapaiway nga may mga kaangay sina no kaya balok ting Seneco ang aton ni Seneco is kooperatiba ni mo nagabakal man sa supply sing kuryente ang Seneco hindi niya generate sing kuryente mo tagon ta na kooperatiba ni ang supply sa kuryente ito ginabakal na ito sa supplier mga kaibanan dito na iyak sa atin kung magproblemas na ito kita dala sa man kita sa may pila ka mga issue man sa ito sa Central Negros Electric Cooperative sa mga apektado halos subong adlaw ti tanang kita guro diri nga franchise area sa Central Negros Electric Cooperative ti apektado gid sining on and off nga supply iya sa kuryente bangod sang aton siniya nga panahon. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 2 minutos na nakalikan stock na alas 8 sang gabi. Pagbalik siya pala tutunan si Sir Winnie Sancho sang Power Watch Negros Advocates Incorporated isa ini siya kaina sa nagtambong sa virtual congressional inquiry. Siningin kwento bla ginyamo ining pagsaka sa presyo sang kuryente. Diri sa Negros kag sa Iloilo man mga kaibanan. Anong natabo okay na? Anong istoryahan? Ano ang nadangatan sining congressional inquiry mga kaibanan? Inato panabalikan upang karon sa kay Winnie Sancho makalagan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo.
sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sa bahin sang Especialmente sa franchise areas ng Central Negros Elite Cooperative, nagreklamo, mga kaibinan. Bangod sini, isa ka congressional inquiry ang gin-set, mga kaibinan. Ang gin-patigayon. Gin-set ini, kag natigayon ini kainas ng aga. Ining singatong ginatawag nga congressional inquiry. Base ini sa House Resolution number 2206, mga kaibinan. Nga ginduso, gintulod o ginpasaka sang pila iya ka mga kongresista. Especialmente diri sa Negros kag sa Iloilo man. Diri sa Negros duha diri ka mga congressman na nagatulod sini pasaka sining House Resolution 2206 sanday 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez kag 6th District Congressman Limao Alvarez aton nga kongresista sa 6th District, mga kabinan. Kag pila pagid ka mga kongresista dito iya sa Iloilo para ibaluon kung anong rason sining power rate hike, mga kaibinan. Ining Committee on Energy, ginapamunuan ni Congressman Juan Miguel Arroyo. So kay na, supposed to be tani buwas ini schedule, no? October 13, siguro may mga adjustment, ginpatigayon ini kiinas ng aga. Ining virtual congressional inquiry. So isa diri sa mga kadamo sa mga grupo, presidente ini nagpadala sa petisyon, ginpang-invite ini, ginpadalaan sa imbitasyon nga magpakigbahin sining virtual congressional inquiry. So isa na diri sa ning makabiyanan ang grupo sa Power Watch Negros Advocates Incorporated nga ginapamunuan ni Mr. Winnie Sancho. Kagina ini tambong. Ano ang managlanabo dito? Ano ang mga gintalakay sa sige patigayon nga congressional inquiry? Sinaton based in sa House Resolution number 2206, mga kaibinan. Kay gusto sa nga aton sining mga mamalida nga may buluan kung anong rason. Kay kada mo ay naton ng mga consumer groups na gambal nga dapat wala sa rate increase, mga kaibinan. Hindi lang sa Sineco, pati sa iban pa nga mga electric cooperatives diri sa Negros, kag sumuman dito iya sa may Iloilo. Di si Pabla, Todd, gusto silintimos na pero kung galabot man sa pila ka hundreds of kilowatt hour mo konsumo mo, dako man.
dugang sa imo sining nga kuryente. Di ba gaya mo? Yay, naroon kamal sa kuryente. Dugay-dugay nga tigpo pa gano. Dugay ga ano pang supply ta sa kuryente. Mahal pa gyapon. Oh, yung sa ibang nga probinsya barato mo lang. Di ya sa aton siniya sa Negros. Di sa Sirico, Frances area nga kamahal sa presyo sa kuryente. Tigsa tanaw mo ang bill mo, ay mga additional charges na dra. Doga to pong topo lang sa aktual nga presyo sa imo sini na konsumo. Kadamo-damo sa mga charges. Nga halin ni sa unay, amo na reklamo. Gado hindi mahangpan, hindi mantindihan nga mga charges. May sobra piso, may sinintimos, pero sa kadamo-damo bla. Ang imo yang bill, 100 kilowatt hour, equal mo ni. Mo ng presyo mo na bili. Ang mga charges, di na kalaba-laba. Asa si dalom, tamo bill sa buong siniko, ilaba ng papel, nga automatic na gani, pag-reading sa meter reader si imo sa nga mitruhan, tumok na daw uyatan niya na iya nga daw gadget. Magwa na daw si mo, daw resibo, mag-grocery ka. Gwa na imo bill dayon, rebalayran mo. Sa una, hindi na mo nag-updated mo. Subong niya, okay na. Pagbasa si imo yung mitruhan, gwa ng bill mo. Sus, daw mo bill sing siniko, gano'n to, sobra-sobra sakdangaw. Tiyo mo ni, bangod sining pagsaka sang presyo, nagresulta ini sining pagpatawag iya sang congressional inquiry. Okay, kadamo sang dapat mapathag. Ti may mga refund na dapat kuno. Ti paano abing ma-increase kita tapos ma-refund ba lang kita? Ito kayo useless bla? Nga ma-increase ta? Ano nagreklamo? Refund ta? Ti kung wag magreklamo, kailan na ma-increase. Kaya ti ang aton nga mga konsumidores sa Central Negros Electric Cooperative, iban pa nga mga electric cooperative, hindi man kayo sindi. Kung nga nagasaka, sini nga bulan may pagsaka. Pag nasong nga bulan, manaog naman. Pag after 2 months, masaka naman ang rate sa kuryente. Ano ang mga factors nga nag-afekto? Nga may mga binulan, nga stadium lang ganang presyo sa atong kuryente. May mga binulan nga nagasaka man siya. May mga binulan nga nag-us-us mga ganubo man ang presyo. So ano mga factors na diri? Nga hindi tabi steady na lang siya. Muna. Kag gusto may pagsaka, tigulpi lang, makibot ka. Ay, nada akong presyo ko sa kuryente. Nga notabo. Dito ay black sa prior notice. Matingala ka na lang. Nga nagsaka, nagdugay mo magyapon gamit ko. Mo magyapon gamit ko sa kuryente. Nga nagsaka sang sobra 150 pesos ang dugang sa bilay ko sa kuryente. Igo ba lang galit, nagsaka ng kilowatt hour. Pag-irasa mo, sabi ko, doon ka namin, doon naglubong presyo. Naglubo naman galit. Tingin sa pagsaka, may prior notice. Pag panubo, doon di makamalong consumers member. Nga manubo naman ang presyo sa pinakasintimos. Magkabi na kabalo kati, ang rate sa residential rate, per kilowatt hour, lain may sa commercial rate. Yung mga commercial establishments bla. Lain man na yung rate nila mo. Kumpara mo sa residential, mga balay, lain man niya ang rate sang presyo sang kuryente mga kabanan. Tigo sa gani, 3 ka bill, pag 3 bill mo meron, doon ka na. Sa kuryente. Sa aton sa pila iya ka mga konsumidores naton iban gani mga LGUs gani minilyon ng utang. Minilyon na backlog sa bayaran sa kuryente. Ang dalag ko ng mga commercial establishments, hundreds of thousands ang delayed sa bayaran sa kuryente. Nga way maginotdan. Kita nga mga magagmay konsumidores, kita nga mga balay. Ari lang kita sa aton sinima puloyan. Yung kasi gani iban di kurot ya 100 kilowatts sa isa ka bulan. Ngati, gagbayal ka sa aton nga konsumo ya. Paglabot sa 3 kabil naton nga way na kung sumahon mo, ganit taglabot tag
3,000, otdan kita ya. Kaya paano iba niya nga hundreds of thousand ganyan na. Nga doon di mamulotdan. Especially mga commercial establishments. Ang mga local government units. Ito no, yung local government units, milyon ginabayaran sila. Sa atong Sineco, si palamblas mga pasina sa mga LGUs naton. Sa street lights, sa isa ka banwa, sa isa ka syudad. Milyon na yung ginabayaran sa ka LGU. Sa Central Negros City Cooperative. Di ko siguro may mga baklag po na natin ng LGUs. Pilakbulang po na yung baklag na da. Ginaproseso mo na. Pero namin tabla may bilin na sa pilakbulan. May utang. Di ko sa daw mo na ginabunod sa mga ordinaryo na natin ng mga konsumidores. Palabot sa duwa mo kabit, ginapan ka na. Tagaliog ka na. Kaya basta ito may gadagong-dagong sa posteo. Ibo na metruhan utdan. Kasi nga iba niya kami milyon ng utang sila Diyos, hundreds of thousands sa mga commercial establishments. Kada okay lang niya. Mo pa nang pila ka mga hibunot sa aton nga mga ultimo. Nga mga konsumidores, mga kibanan. Plus pa gusto, di ba balan, saka, 50. Tiyo mo na yung resulta. Na schedule, kag natigayon kay inasing aga. Ining congressional inquiry kadamo sang mga nanoy tuhay nga mga grupo diri sa Negros kag sa Iloilo ang ginpang-inbitar nga magpagibahin sining virtual congressional inquiry. Ano tong natalakay, ano ang nadangtan, ano ang mga ginhambalan to? Sining congressional inquiry ng patagayon kay inamang kabinan. Of course, test ni ko, ready nga pilaton ka mga kongresista, nga mo gini nagduso, nga magpatagayon sining congressional inquiry, pagis House Resolution number 2206 mga kabinan. Okay, di dapat ipatag. Dapat maging matag. Dapat maging kwintas claras sa kaaton nga mga konsumidores. Ini mga pagsaka sa presyo sa aton sininga kuryente. Kabudlay. Kasi matingala ka lang nagsaka na. Makibot ka lang nagtaas na. Video call na lang garo ko bumuking daw lang alangit sa ako no. Messenger na lang garo video call na kayo lang sila sa sa Zoom. Basi ko daw pigaw tignan na. Ay lang video call lang ta pro messenger lang kay Sir Winnie, Eh nagulat sa piyak na linya no. Amo sinta bala kaya dapat siling ko may matag na sa atong sininga mga konsumidores. Kasi kadang tilay pa kung grabe ang demand sa kuryente. Gasaka man mo. Precisamente pag-abot sa bulan sa Disyembre. Bulan sa Disyembre, ara da okasyon. Ara da madamo nga paggamit sa supply. Pag madamo nga paggamit sa kuryente. Siyempre kung Disyembre kada may mga Christmas decor kada, may mga Christmas light, may mga Christmas tree kada. Ginapabosandag mo palibot sing mo balay, ginapasandag mo sulod sing mo balay. So nadako ang demand sa kuryente. Tiyo sa di pa nga mabinulang nadako ang demand sa kuryente, nagasaka man ang presyo. Mga kabinan. Tara nyo bala sa inyong mga biling. Kasi tingala katuod mo, yan ligad to, kung manigamit ko, why mo ko dugang appliances. Nga sa mga bulan, saka akong bill. Kumpara ko sa naligad yung bulan. Yes, naligad yung bulan, daw lawig pang inuras nga brownout, sang sa may kurente, nga nagsaka pang presyo sa nagsaka pa ako ni bill. Yan, ligad yung gani nga binulan. Sa isang kasimana, daw 3 kabises mag brownout, lawig pa. Kumpara sa ligad nga bulan, nga daw mahal pang bill ko sa bungo. Yan, dako pang presyo sa kurente ko sa bungo. Anong natabo, mga kabinan? Nauna ko sabla, galibog ang ulo sa mga konsumidores. Kung nga
nag-inamo sina mga kabinan. Unang isa nila ka mga katingalahan. Oh. Di siguro ining congressional inquiry makapathag. Kahit ang ginbitar dire, ari di aton nga mga petitioners, mga consumer groups, of course, among pisalis ang mga apektado, nga mga electric consumer cooperatives. Like si Sineco, Nuneco, Nuseco, o mo tatlo ka mga mga electric cooperatives dire sa Negros Oriental, mga kaibinan. Si Lilo tumanto, kay reklamo itong Lilo, nagsaka man. Para may bolanta, kasi natin si Sir Winnie Sancho, sang Power Watch Negros as Advocates Incorporated, isa sa mga ginimitar. Kaya isa man sa mga reklamo mo. Isa sa mga ginimitar kay na sa virtual congressional inquiry. Ano naghanabo? Ano ginabalan dito? So sa pekala niya, kuwanta korona, live si Sir Winnie Sancho. Sir Winnie, mayong gabi, welcome sa Sonora Libre, Bumbo Dennis Dolain. Yes, Bumbo Dennis, good evening, no? Mayong gabi, Simo. Kaglabi na gid sa mga konsumidor sa Sineco na nagapamati sa imo programa. Yes, Sir Winnie, salamat. Gid sa lingkod, ano kaina ang naging dangatan, ano ginambalan, ano ang gitalakay ito sining virtual congressional inquiry based sa House Resolution number 2206 na sa sining yamo, sining reklamo sa aton sining mga nanuhay-tuhay nga consumer group ning daw di mahangpan especially in liga bigla pagsaka sang presyo sang kuryente, Sir Winnie. Well, amo ina ang gintunaan, no? Pero una sa na nagapasalamat kita kay Congressman Kiko Benitez for spearheading, no? Nga siya nang nagpatigayon parang matuman ining congressional inquiry. Actually, I think that was July, no? Nakamit kami ni Congressman Kiko Benitez kag nagpromisa siya, no? Nga mabulig siya. And then, I think one of the factors na nagdadali ini ang iwas ang congressional inquiry, amo ang pagkaguba sang sang Cebu Negros submarine cable, no, sa Amlan Negros Oriental, no. Pero ang main gid kaina sa opening salvo ang pagsaka, no, sang bilis ang kuryente nga daw hindi naton maintindihan, no, sang nagligad nga Agosto ang aton kuryente 12.37, no? From 10.50 per kilowatt hour, nagsaka sa 12.37. Kag sang subong, ang aton kuan is 12.26, no? Per kilowatt hour, no? So amo ina ang ano ba lang kabangdanan, no? Anong himuon, no? Di kadamo sa mga proposal, kadamo sa mga opinion. Pero ang sa aton pagtanaw ya, isa ka kabangdanan siya mong pagkaguba sang submarine cable, no, sa Amlan. Pero hindi man nasala sang konsumidor ya, way man siya labot kung sino to yung nagbugo sang submarine cable nga naguba, dapat nga hindi na pag-isukton sa consumers. Muna gani, Bumbo Dennis, nga may order na si Chairperson Di Banadera, no? I think September 20 pa na ang order, nga i-refund atong nahatag na nung ginsukot, no? Nga mga ginatawag na congestion charges and other attributable charges, refund, no? Para nga mauli ina ako ni-rebate, offset lang sa iyasang sa bill. Pero sa subong daw wala ka desider kay ang Philippine Electricity Spot Market Corporation, PEMC, naga-compute pa kuno sila sang ilagi na tawag na refund mechanism, no? Kaya mo nang mabudlay kay kung manukot sa kurente kumpleto, pero kung kita na niya mag-refund paugatan kada nila, no? So mo ina ang mga nagkadamo-damo nga proposal, pero ang sa Sineco naman niya ang akon nga bahin, no? Kaya ang upod ko dito, Bumbo Dennis, si Ted Makaina, no, sang kuan ini siya sang bago na formas nila utilities
Consumers Association, no? For Reform, muna tawag nga UCARE, no? Nag-raise man sang iya nga opinion. Nag-focus kami yan sa Seneco. Kaya sunog kay Attorney Danny Pondibilla, panubuan niya ang rate ang pagbungko yagid niya manubo ni sa mga June, July, August. Ang hambal nga nubo nagtimbuok, no, ang saka sang kuryente. Ang amo niya ginaplastar nga ining pag-extend sang Seneco sa Kitco Salcon nga 40 megawatts at reduce 20 megawatts. Amo ini ang ginatanaw na mo nga isa sang nagtulod na magsaka ang presyo sang kuryente, no, kay nga ang ginpili sang Seneco ang 5.42 per kilowatt hour sang sa 3.29 per kilowatt hour nga mo ang nagdaog nga ginatawag naton lowest calculated bidder, no. Ang inimo nila atong 5.42 ang ilang ginkuha kag iniyang 3.29 ginpabayaan nila kag sa akon pagkaibalo may notice of award na ni, no, pero wala pa nila ginpirmahan ang ginatawag nga power purchase agreement, no. Ti ang nambal ni Congressman Kiko nga dili sa Negros, no, nga necessary gid balaya nga didto kita magwa kung diin sa Cebu, sa Leyte, no, nga nga hindi kita iya maka source, no, sa aton nga kuan nga power diri sa Negros lang. But then ang ultimate nga rason sina Bumbudines, no, nga nagasaka, no, ang precious kuryente tungod sa ginatawag naton nga overcontracting. Galing kay manti ang Seneco malin sang una way man gaako nga may overcontracting, no? Magsiling ka nga overcontracting, sobra ang ginkuha mo nga capacity isang sa imo base load. Grabe ang base load mo is 60 megawatt, makuha kaya 80 o 90. Tani kung magkuha ka lang pasubrahan mo jutay, may ano ko lang nga ginatawag may reserve ka lang be. Correct. O mayara ka lang bla reserve nga kuan nga gamay. Kamanti kung tamaan mo na ka dako nga kuha, muna tani dapat ipensindi sa mga konsumidor, no? Mayara ginatawag nga take or pay provision sa aton nga kontrata. TV kung hindi na yan maubos siya, bayrang ginaya sang kuan, sang konsumidor. Di ang kakatabo siya na bumbulini sa mga ginatawag nga sell back to wisam, no? Bakal nila sa power supplier, abi, example lang, no, 5 pesos per kilowatt hour, ikaway maubos. Baligya nila sa WISM at 2 pesos per kilowatt hour. Nubo. Yaman ang electricity is a real-time product mo, hindi mo ni siya ma-store. Di balik nila to baligya, pila ang na miyerde, kundi 3 pesos per kilowatt hour. Di ko ni-multiply mo na siya sa butan talang abi 20 megawatts Bumbudines, no, 20 megawatts. I-multiply mo na siya sa 14,400,000 kilowatt hour. Minilyon na eh. Ini gani ang ginapambalabagan namon sang una nga ang diferensya sa 5.42 kag 3.29 is 2 pesos and 13 centavos. Pero kung i-multiply mo ni siya sa equivalent sang 20 megawatt na ginhambal ko sang bagulang no nga 14,400,000 megawatt, ang guaya sini nga sa kada bulan ang balayran sang konsumidor sa isa ka bulan nagadlagan 30,672,000. Sa sulod sang isa ka tuig 368,064,000. Kaya mo nang siling mo bala, sinintimos lang siya 2 pesos and 13 centavos, pero ang kabugatan niya no ara sa kwan, sa abaga, sa mga konsumidor. Nito sunod sa kay Attorney Dan Pondibilla, legal kuno ya ang ilang extension in spite of the fact na nagsiling nagidang DOA na illegal ang extension, hindi pwede. According to him, because he is a lawyer,
Nya kuno it's not for the DOE to determine whether the contract is legal or not. Iyan na yung opinion na Bongo Dines. Sino ang ma-determine, Sir Winnie, abing masilingta legal or illegal ang kontrata kung hindi ang DOE, ang ARC. Sino ma-declare na dira? Amo na ang mga regulating body mo base what he has in mind siguro base ipakorte ya kung para masanagan gid no, pero well, with all due respect no sa Senico Bongo Dines, wala man masabat na Atty. Pondibilla sufficiently ang brownout nga ang sa isa kadlaw ang brownout katlo kapat no, dugangan pa ni sa prime motor kag basiwa man nga nagabaylo-baylo ang kolor sang imo tubig sulod sa isa ka oras 2 ka oras nimo magamit. Pero mabalik ako sa brownout. Naglalisay sila Bongo Dines no, sort of argument between kapasalamat man ko sa kay Congressman Stephen Paduano no, nga nagbulig man nga nag-intra man siya kiti makulod noon man siya mo. Naglalisay sila ni Atty. Pondibilla sa brownout. Siling kaya namangkot ano kung may brownout kahapon mo. Ang sabat ni Atty. Pondibilla waay ko no. Kung anong gutya sing ganon scheduled o kung unscheduled brownout. But Bongo Dines, it cannot be denied na may brownout gid man niya, dila frequent brownout no ang aton nga ginabayran. Sa akon nga pagtanaw Bongo Dines, medyo nang init si Kwan, si Atty. Pondibilla. Kay tane, sa amo na nga sitwasyon, si Congressman Paduano, Congressman na siya mo, party list. Tani, jutay lang dala masiling ka nga with all due respect, no, kung galalisay gid man kamo. Kay ti tungod nga inquiry na, sa magsiling ka, nga, Your Honor, depende na sa iya, pero sa ako niya nakita, daw medyo nanginit siya, no? Which is not a good manifestation of a good manager sa akon paglantaw, no? So wala yung mapusa, wala yung madipinsahan ang ginatawag nga frequent brownout. Nga katabo sa aton, nga sa diin, kita nga konsumidor nagabayad sang sobra, nagabayad sang taas, nagabayad sang isakto, pero ang serbisyo, kagang suga nga aton nga ang power na ginatag sa aton is not sufficient, and sometimes we have to bear the burden no, of the pain of paying high cost of electricity. May nagpabangkot ka ni Sir Winnie, mag-message niya, ting kamahal si aton presyo sa kurente kay actually ang Palimpinon Geothermal Power Plant dito sa may Banwas ang Valencia, Negros Oriental, ari diri sa Islas Negros. Nga tinga kita mismo aton ni resources no, nga mahal pa ya kung kita magamit. Sir Winnie? That's correct. Kay man pagkatapos kay ina nakamit ako sa mga grupo man sang iban ex-director sang iban nga cooperative. Siling nila kung tipunon tadi ang aton nga ginatawag ni ining alternative energy bala. No? Kung tipunon naton ini solar, biomass no. Kag iban pagid nga klase abisang kon nga hydro. Efficiente, pwede makahatag ang kuan, ang Negros, pwede makasarang, makamit na sang requirement ng bilog nga Negros. Ugaling kay man ti aligasyon man lang niya Bongo Dines, ti lain niya kung may kontrata nga pilirmahan mo, no? The higher or the bigger volume you will get in a contract, munang siling nila, everybody happy. Why man ta nag-raise ang accusation? Tinuti kung may permahanay sa kontrata, dahil na na iyang istorya mo. Amo gani, bala nga inatawag nila nga hindi economy of scale, ang Seneco, kadamo sang membro, 200,000 plus. Hindi membro, kundi mga consumer, sabi. Di kung sa economy of scale, tungkol kadako sang imo nga kuan nga kliyente, supposed to be tani ang bayran mga kurente, nubo eh.
Di amo nang question nga nagtaasaw. Amo naman ang aligasyon kay man may dealing and wheeling in the conclusion of what we call power supply agreement. Amo na da ang sa likod nga nagamahal. Di ang kwan sini ang mga power supplier bumbu dinis, mga salesmen niya mo, mga salesmen. Ang target nila ang cooperative. Di amo na da may binayluhanay whatever it is. May transaction. Ato niya aligasyon man na pero laban-laban sa kamaturan nga mo na pirmihan nagkatabo. Kaya din mo lang kuan base nga ibalik mo sa wisam na mirde ka 3 pesos sa 5 pesos, 2 lang ang nakuan mo, ang ginbayaran mo. Ginbaligya mo 3 nga na mirde ka trading losses. Hindi man na namirdi ang kuan, ang kooperatiba, ang namirdi daya ang mga konsumidor. Kaya nga, insukot na sila. And in this business of power supply, everything is passed on to the consumers. So, dihado, bigyan, no? So, mas mayo ining inquiry ni Abong Budines, kaysa akong pagtanaw, may isa pagid guro, kay may schedule pa? Mo. O, hindi gid mahitso, no? Hindi gid bala ma-streamline ang tanan-tanan nga kuan nga mga proposal kay manti kabalo ka ba kinanglan tun-an mo ang ginatawag nga nitty-gritty mo sang power industry bago ikaw maka-intindi, no, bago ikaw makahangop, no, ang iya sini nga mga intricacies. Kadamo Yes. to sa mga gi-invite kay tao din na ang listahan sa mga invite, no, mga individual, mga leaders sa mga consumers group diri sa Negros, Bacolod kag sa Iloilo. So paano nag-end kay na ining congressional inquiry kag sa mo as mentioned kasi may kadwa pa may na specific nga schedule na for the next congressional inquiry kay sa first kay nato sa kadamuon guro sing mga nagtambong to kadamo sang pamangkot ay sigurado to do guro amot ko na at hagan gid man ang matag man to guro pagsakat ibang to sila damage nga submarine cable ito prote tsakto rambal mo kay ina iti dapat nila pag i-pass on na sa konsumidores Sir Winnie. Correct. The consumers should not be made to pay for the power supply that they did not use. Di nga kay nag-take advantage ni karon ang mga kooperatiba, hindi man tanan ang ilang mag-forecast sila tawag labumbo dinis over the roof gapalang lapaw. Di sino man niya sa konsumidor sa nakaintindis naman? Huwag gani kaintindi. Ang naintindihan talaga yan, nagbayad ta, pero kaintindi, bala kita sang ilan na dagi na generation, transmission, kakunano, ilang ibutang dira. Tani, ang Sineco, programan nila niya inatawag consumers education. Paintindiho nila, ang konsumidor, amuning inyo ginabayran, no? Initungod sila, kag amuni para makasave ka mo. Ugaling kay manti ang Sineco man niya, kabalo ka naman hindi ka gani kasulod sa subong mo. Diba si, ang basi kung mag-alam ba lang kasi may dores Sir Winnie? Ti daw amuged, no, nga makaintindi bala, ay amugali ining akon nga kwan. Pero sina bumudinis, nag-order na gid ang ERC na ibalik nila to ang ginsukot nila because of the Amlan incident. Until now, ay pa man? Huwag sila igaw-lago, tanib siya nagpagwa lang sa memorandum da nga mga, ang sa Iloilo yan, nagkuha na mo, nag-respond na sila, no? So, muna bala kasubo, no, nga it is unfortunate na ang management ng Sineco sigaw, no, daw hindi mayo, no? So, yes. So ano to ginanadangtan? Ano ang desisyon sa Committee on Energy sa sining inquiry kay na Sir Winnie? Anong sa last portion abi po na anong naging desisyon nila dito? Matiyag ko matupa nga daw i-review, no, ang lawat ang tanan-tanan abi gin-take up i-review kag may isa pagid matiyag ko kakwan ka kay sakto na mo dinis sa imong ambal mo. Sa primero po lang nga daan sa opening salvo, hindi na magilintindihanay mo. Kaya manteo, ang DOE may yung tindog, ang ARC may siya mga tindog, ang mga kooperatiba
may ara man siya nga kwan, may ara man siya nga ginatawag nga iabi yang posisyon, no? How I wish tani nga pagkatapos ang ikaduwa ni nga hearing tani, makuanan man bala, may konsuelo man bala Bumbudines ang mga konsumidor, no? Hindi lang sang tiniko, kundi iban pagidabi nga mga kooperatiba na makapanubo sang ginatawag naton nga rate of electricity. Kita ding pinakamataas subong 12, no? Taas ang nuniko. Tinagsiling naman si Atty. Pondibilla, base ko naman nubo naman by 2 pesos, no? Iginambal naman na sa una, na manubo sa Diyon, way mangyapon matuman. Di tani kung ginambal sini nga maganubo man, di tani tumano niya para may kalipay man ang mga konsumidor, no? Ugaling kay ti imbis nga nubo, ang guataya kuan ning unabated increase in the rate of electricity. Ti dunganan pa sang gasolina, dunganan pa sang mga pag-increase sang basic goods and services, dugangan pa nga wala sang increase sa sweldo, dugangan pa nga daw hindi pag-ihatag sang mga small medium business enterprise at 13 months sa mga workers about kuan munang siling lang kuan gini ang tanan-tanan nga mga workers, consumers will be at the losing end. Kamanti amo ni sila pirmi kita ang shock absorber tungod sining crisis na gindulot sa aton ekonomiya, particularly on the power industry. Ulaton tanay kung may ara second inquiry, kaya takno dapat masulbar na rin kakadugay na nga problema sa Seneco, no? Kaiban maguro pag hindi ka mga electric cooperatives ning mamahal, kung sabagay di sa Seneco do mataas gani guro kumpara sa iban pa yung mga probinsya do mas mahal din presyo tas ang kuryente ang nagapamangkot ng iban ang palimpinon gahaboy kita sa supply sa Cebu, gahaboy kita sa supply sa Panay, pagbalik diri sa aton nga ang resources sa palimpinon power plant, geothermal power plant halin diri sa aton isla. Pagbalik sa aton niya sa success na di, nga kita nagitiga gross, mahal pa ya? Sakto ginamong mo din, dapat itap ang aton local energy. Tapos ikadua, tinanglan ang mga electric cooperative ni, ikuan sila i-audit, no? Sa sulod sang 2019-2020, pila ka bulyom sang electricity ang inyo ginkuha sa diin nga mga power supplier. Pila ang inyo nagamit? Kaya may datos kuya Bumbudinis nga ang magamit lang sa 53% mo. May ara lang 60%. Think the rest Di din. nagadto ang 40%, kundi ginansya nila tungod sa transaksyon nila sa mga power supplier. Ito mo ang problema dira, no? Kasi kita yung mga ultimong consumer members, kita yung ganto. Sini kita tanan tsakto naman, no? Tanan nga balayran, tanan nga kagustuhanan, tanan kung ano, mada nga mga anomalia, kita nga mga konsumidores, sila mga konsumidores man eh. Magalobra na Seneco, gaolobra sa kooperatiba, na konsumidores man eh. Kaligatis niya kung madagko sila yung kron niya sweldo, dagko sila niya ganarya kanabulat, ito sa ano man na sila man. Ang makaluluos, kung maultimo, tabla nga mga household consumer, Sir Winnie? Amo mo din, may isa pagid ko ka hindi mayo nga balita sa imo. Kung nag-file ko kaso sa niya, supposed to be ang amon hearing is September 24. In-reset sang ADCOM sa October 5. Sa pag October 5 na nawag ako, i-reset naman ko no sa October 12. Sa October 12 ay naman na dayon, gin-reset naman sa November 3. Kung ila pagid i-reset sa November 3, ma-file na lang kuya sang motion for the resolution of the case. Ano nga amuna no ang natingalahan ako do kapareho man bla sa aton diri nga kun ang naga-file gani pigado kag mga para sa komung tao postpone delay no. The White House sang mahimo, it seems to me that there are unseen hands working behind to delay the process of resolution of the case. Gin-file na kon sa niya. Ano ang kaso ganito gin-file mo, Sir Winnie? Tus kadamo-damo tus ang
Pangjay neglect of duty and so ining mismanagement. So anom dito ka kuano, hindi ko na lang pag-elaborate. Pero ti ang iya sa tong ang prayer namong suspension, no? Para sa mga board kag sang manager, no. So hopefully tani usad na siya. Kay man ti kuan ini mo Zoom hearing sa Manila, no. Kay way man tayo kwarta nga Saan mo naging file? I think July 7. July, August, September, October na spong. Sa November 3 pa ang ilang suggested nga meeting, no? Ako, Bombo Dines, nagapaumod lang ko, kay manti, nag-file kita sang kaso mo. We do not want to antagonize, no? The ADCOM. Pero kung sobra naman, namunang siling lang justice delayed. Justice denied. Di pangita man tapag, para nga makausad kag matagaan sa hustisya ang aton kausa. Sige, tibantayan tanay ko na mga masunod sini nga mga lihok, no, especially kung may masunod pa nga congressional inquiry. Sir, hindi mo damo salamat, sir, kag mayong gabi. Thank you. Good evening. Thank you. Kapatay pa kami na si Mr. Uri Sancho na kapamuno sa Power Watch Negros Advocates Incorporated. So, duwagin ito may nalangtan, duwagin may na duwag konklusyon, no? Ining una nga congressional inquiry. Ang matahag lang ito, itong pagsaka sa nagbigad, bangod sa ito na damage sa Barinkibol, dito sa Amlan, nga supposed to be, hindi pag-i-charge consumidores, take in charge. Nagmando ang ARC nga i-refund tingilo na refunda o rebate manabi o ibuhay lang sa bill tindi sa Negros sa Central Negros Electric Cooperative do ay gapon ni Nihoy manang problema sinadalas linggo do kada sigla magpasaka hindi ka kabalo gani hindi ka ma-inform ikaw konsumidores nga masaka ang kilowatt hour nga presyo per kilowatt hour na presyo si kuryente. Saka, ganyan, tingala ka lang. Pero kung mag-refund nga, doon ka damo pa pamagyaw. Doon ka damo pa sing kwan, damo pa sing chichi-buriche. Ano ang problema sa nadara? Saan nota pa ni ma-refund? Saan nota pa ni ma-rebate, abi? O reduct lang sa ito siling bill mga kabinan. Mga mabudlay, no? Kasi mga ordinaryo tayo nga mga consumer reimburse sa Sineco, kita sa gabaga, kita ga problema, kita ang nag-antos sa mataas nga balayran niya sa kuryente. 47 minutos sa nakaligan sa ng alas 8 sa gabi, makabila pabalik siya po natuntunan ang report ni Bombo Carla Defensor, ining pagpatag sa 79th Infantry Battalion Philippine Army, angot sining pagpasibangod, kag ginatuto sa ila, ini pagkadula sa duwa ka mga senior citizen dito sa Banwa sa Manapla, matapos ini enkwentro nga natabo sa itong September 30. Ngayon tunaan sa 4 ka kamatayon sa mga membro sa NPA ting pamilya doon nag-file sang petition sa korte. Rate of habeas corpus, 2%. Sang sining duwa ka mga na-missing nga mga senior citizen. Inaton panabalikan, makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang
nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent Now sang pamunuan sang 79th Infantry Battalion Philippine Army sa sining pagkadula sang duwa ka mga senior citizen dito iya sa may banwa sa Manaplatong natabo blang enkwentro sang September 30 sa may barangay San Pablo nga ginturaan sang kamatayon sa apat ka mga membro sa New People's Army. Na may duwa dito ka mga residente, duwa ka mga senior citizen nga nadula kag sa pahayag sa pamilya, si duwa ka mga senior citizen, pati sila nga ginkuha or ara karos kustiya sa makatapos ang Philippine Army. Actually, yung pamilya, gani, nag-file na yung petition sa korte, rate of habeas corpus, para mapakita, mapresentar, ining duwa ka mga na-missing ng mga senior citizen. Anong sabat sa pamunuan sang 79th IB? Ari sa pekilo niya ang report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dennis, no? So wala sa kustudiya sa 79th Infantry Battalion ang duwa ka mga nabising nga mga senior citizens sa nagluntad nga encounter Bombo Dennis dito sa may Barangay San Pablo, Manakla, Bombo Dennis, kay bangod nga ang duwa ka mga kabataan sinisang mga na missing, no? Ining si Hector Makiling kag ining si Ernesto Baines ini sila pasaka ini sila sang petition competition yes Bombo Dennis nga habeas corpus, no? Ang ila sini nga ginapatihan nga yara kuno sa kustudiya sa 79th Infantry Battalion ng ila sini nga himata Bombo Dennis. So ginalabot naton ang 79th Infantry Battalion susunod kay Lieutenant Colonel J. Javines, wala sa ila ang duwa ni ka mga senior citizen Bombo Dennis kag posible ining duwa ni nag-upod sa pulo pa ako na sa iban pagid nga mga NPA nga na-involve man sa encounter Bombo Dennis. So nagpalagyo ini sila ay tungod nga wala man sang may na-recover, no, nga mga iban pagid nga mga kagamitan nga agikan sa mga NPA kag wala sang may nadakpan Bombo Dennis. Si amo lang itong apat ka mga persona
o kon NPA nga nagkalamatay nga nag-abato sa batalyon Bombo Dennis. Nagginbuligan man sang 17th Infantry Battalion ining pamilya sang duwa ka mga senior citizen Bombo Dennis. So una pala niya kasi asang amo pa lang po yan natabo ang encounter nagbulig na ini sila sa pagpangita kay kita man mismo Bombo Dennis no sa ngayon so dito sa area nga wala dito ining si Ernesto Baines kay abi sa iya sini nga utod isa sa mga napatay ang iya sini nga utod. Yes, oo. Si hindi gali no na kapila pa ipa-confirm. So nauna iya ko utod no. So ginpa-check sa iya sini nga bayaw hindi naman. Pagkadugay ginhambal naman nga utod gigid ko no Bombo Dennis sa ulihin na saging kuha na gid ang lawas to sa nga patay dito mismo sa sulod sa nga balay nag-iyahan ni Ernesto Baines Bombo Dennis dito na nahibaloan niya hindi iya si Ernesto Baines ang napatay isa sa mga napatay sa apat Bombo Dennis si bilang nila no so naman sa utod ati basi kung hinkuha niya iya siniya nga karbaw kay may ginahuktan ini nga karbaw si Ernesto Baines Bombo Dennis si asa subong no wala pa nakabalik ang ining si Ernesto Baines so pod si Hector Makiling Bombo Dennis. So, sa subong no nagapatigayon sa gyapon sa nga pagpangita ining mga kabataan kag amuman nagabulig man sa pagpangita ang 79th IC kay bangod nga wala sa ila ining nga duwa ka persona Bombo Dennis man ini siya sa panawagan man ini sa panawagan niya pwede ini sila yung makakadto sa kampo sang 79th ID kag chekaron kung ato dito ang ila sini nga himata Bombo Dennis. Kung ano man ang ila sini nga propose sa korte. So ato bangon ina sa 79th Infantry Battalion Bombo Dennis. So Bombo Dennis sa pamatian nato ng pahayag gikan kay Lieutenant Colonel J. Javines. Ano na ila-allegation pero kung mayara rin man naging yung pasa nila sa korte, you just wait for the subpoena o ano direction sang korte and we will just follow. Sir, ginapangita man ini sir sang 79th ID sir? Yeah. Ginapangita mo namin, ginabuligan na namin sila pangita. Actually, nakapag-istorya na kami sa family, no? And nambal naman sila will be willing to cooperate o ano man, kung investigation ba. Tapos, ginambala naman silang we are conducting our own investigation also para makita ang duwa. Pag binabuligan naman sila. Okay. So, sir, sa inyo, siniya, sir, nga paglantaw, yun, sir, no? Sa diin iniayan, sir, nagpadulong ini nga duwa, upod ni sila sa apat nga nagkalamatay, sir? Upod ni nila, sir? Si Ernesto Baines, amo nang tag-iya sang balay. Pag si Bakiling, amo tong balay-bala sa kumagsaka ka to sa encounter site, amo tong balay na sa wala, so tupadanay lang sila nga duwa, no? So, ang amon nga assessment, it could be nga ang duwa, upod na sana naglalagyot, upod sa iban nga mga NPA nga iban. Ang amon na estimate dito sa encounter site, mga more or less 10 ka to mga upod na to sila. So, ang amon assessment, it could be nga ginagindala na lang sila sa NPA, naglagyo sila para wala kita may nadakpan, wala kita may na-interview, wala kita may na-debrief. So, at ang assessment na muna, it could be nag-upod ng iban naduwa na dito sa mga employee na naglagyo pa dito sa Sinda sa Lumi sa Sinda Mimi sa Victoria. Pero wala dara iya sa inyo yun, sir, ang duwa ni nga senior citizen nga ginapangita sa ila sini nga kabataan. Yeah, wala sa amon. And kung ano na lang gusto nila. Kadto sila dito sa kampo namon, nag-inspect sila, we are open. Kung ano nga balance ang korte, we will follow. We will fully cooperate kung ano man ang decision sa korte. Yes, sir. And then willing ka mo yun, sir, nga mag-bulig. Yeah. On the very first day, ginambal ko na sila. Wala sa amon, and very much willing kami nga buligan sila. In fact, muna among ginapanitaman, no? Duwa, para maibalik sa ila kung makakita natin. Based sa amon information, ang grupo ni Badayos, tukay na nagbalik-balik na. Nagbalik na sa balay ni Ernest. So, at that time, nadakpan natin sila, iinarap ng utod niya. Nagambal ng grupo ni Badayos, halos isa na ito kasimana sa balay. Okay. Amo nang yung nambal ni Inar, na tupadanan sila balay, utod, manghod na siya ni Ernie, Inar.
Pag si Inar mismo nagambal, ang MPA ito, dugay na isa na sila kasi mana na nag-star sa balay ni Ernie. Bombo Dennis, mo to, no? Ang pahayagikan kay Lieutenant Colonel J. Havinas regarding sa petisyon sa kabataan sa mga na-missing sa subong Bombo Dennis. Kaya mo man sa investigasyon sa 79th ID nga posibleng nagupod ining duwa ka mga tigulang sa NPA Bombo Dennis. Teka lawig na, pitsa 12 ang subong, pitsa 30 kapatano tabo, 12 diyas na, kunara sa palibot, naguro nakapuli na sila, or nakabalik na sila, or nakitaan na sila, until now, wag niya makita ila sining presensya. Amogid gani Bombo Dennis, no? Pro nagabulig man ang 79th ID sa pamilya, no? Nga makita na ininilang duwa ni ka mga persona Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis sa mo nang report ang gikan sa patrol ini si Bumbo Carlamida Pagtatara sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. English na to for all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Namo salamat Bombo Carla, may defensor sa buto sabat sa nga pamunuan sa 79th IB sining aligasyon o kuning payag sa pamilya ni duha ka mga senior citizen ngara kuno sa kustodiya sa army ining duha ka mga himata nila ang moning rason kuno nag-file sa petisyon sa korte nagpasaka sa sang rate of habeas corpus no in order nga mamanduan ang soldado ang 79th IB nga presentar ining duwag ka mga senior citizen magbatis mamila toto sila ti sunod sa kay Colonel Havinas pwede sila puti willing man magkooperar ang ato 79th IB sa anuman nga mangin mando sa korte na mga kaibanan sa ila kiti willing man aton nga army iya nga buligan gani sila o nagabuling sila nga malocate ining duwa iya ka mga senior citizen pati sa army nagupod kuno to or masible gindala sinay nag-withdraw pa nga mga NPA nga upod sining 4 ka mga nagkalamatay sa encuentro ito sa may barangay San Pablo, Banwasang, Manapla. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalikas takdang alas 9 sa gabi. Wala taparang tulis pagpalagay siya tutunan Zona Libre. Standby na kamo sa ato si Santos nga Rosario. Inyolagad, Bombo Dennis Rubica, pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bumbo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyaktong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nahaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo,
nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, petsa 12 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 74 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Maulanon ang tiyempo sining nga gabi no halin pa kaina sang aga bangod sa bagyong Maring. Sa sining nga tiyempo mga kabombo do kanami na lang gidya pangarumbot no. Apang sa aton dira mga utod nga yara gihapon sa dalanon sa mga naghingagaw pa uli ilabi na sa mga naga-drive no maghalong gid kita. Kaya madanlog ang dalan hindi lang anay magpadasig no sa nga padalagan. Kaina ginathag sa nga Cooperative Promotion Head sang Sineco nga ang bagyo ang makusog nga pag-ulan, ang makusog nga paghuyop sang hangin, amo ang rason sa mga power interruptions nga nagakatabo humalin kaina partikular na diri sa syudad sa Bacolod arang ma-brown out bala dayon masiga naman, dayon ma-brown out naman. Ang bagay nila do feeling ko nila Christmas light bala ang ilang asuga. So kadamo sa mga nagareklamo sa Sineco no apang ginathag ni Ma'am Maria Luisa Parroco nga wala nila ini ginahungod, hindi kuno nila makontrol ang kalamidad kaga may mga isolated cases kung sa diin may mga nagkakatumba bala nga mga poste sang kuryente bangon sa aton nga tiyempo sa karon. Kaina gani dito sa may barangay 18 no diri sa syudad sang Bacolod pila ka oras nga nadula ang kuryente so checkeron pa naton kung nakabalik na no bangod may naglabay nga isa ka buhawi. So bangod sa mabaskog nga hangin naglupad ang atop sang isa ka balay sa barangay 18 kaga nagigo ini no nagpilas sa isa ka kable sang kuryente rason kun nga naglupok ining kable kag nagibwal ang kalayo. So maayo lang gid kay gilayon nga narespondehan sa mga opisyales sang barangay kag wala man sang may nasamaran nga pumuluyo. Dito naman mga kabombo sa barangay Singkang Airport no natumba ang isa ka dako. Imagine ha, dako-dako na gid na nga puno sang akasya apang natumba pa bangod sa kakusog sang hangin.
Ginatingoan man to sa karon sang aton mga otoridad nga mahimos bala agod nga maghawan ang dalan kag hindi na makatuga sang posible pagid nga kahalitan. So ginapanumduman man ang aton nga mga kabombo nga ipaiway lang anay ang pagpadulong sa mga coastal areas sa mga mga baybayon. Kaya didto sa Banwa sang Pontevedra nadulaan gid sang kabuhi ang isa ka seaman matapos nga nagpaligo sa resort. Apisar sining mabaskog nga hangin kag balod. So maghalong gid kita no mga kabombo kag magulo aligmat man. So aton check yaron no contestingan naton nga magkuha sang report nagikan sa aton nga sister station no karon sa dito sa bayan sang Luzon kun ano ang sitwasyon sa nga ilang lugar bangod sining bagyo. Dugay-dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor tuhoy sa marksmanship kag gun safety activity nga ginpatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency sang NOCPO. Samtang dito sa Banwa sang Binalbaga no may isa ka lalaki nga patay matapos ginbuno. Aton man checkero ng dugang nga detalye tuhoy sining stabbing incident sa kaya Bombo Carla May Defensor kag mayara na no sa nga identity ang driver kaga pahinante sining counter truck nga may karga nga gasolina nga nasunog bala samtang nagabiyahe dito sa may Cadiz Negros Occidental kaina sang kaagahon. So aton man kuhaon ang dugang nga impormasyon kag mga developments sining insidente sa patrol. Samtang nagapadayon o gihapon ang satellite registration sa Comelec mga kabombo, second day subong sang resumption, second day sa karon sa exemption sining satellite registration o voters registration sang Comelec madumduman na gin-extend sang ahensya ang registration humalin October 11 tubtob sa katapusan sang bulan sang Oktubre. So yari ang schedule sang satellite registration sang Comelec Bacolod October 11 tubtob sa October 13 hasta sa Miyerkules no ang schedule o kanang venue is didto sa may SM City Bacolod. Sa October 14, 18 kag 19 sining Webes sa masunod nga Lunes kag sa masunod nga Martes sa Ayala Malls Capital Central naman patigayunon ining satellite registration. Kag sa Oktubre 20 tubtob sa 22 no next Wednesday tubtob sa Biyernes sa Robinson's Place Bacolod. Magayo pa man ang Comelec Bacolod no kung pwede liwat nga makapatigayon sang satellite registration dito sa may University of St. Lasal. Pang for now amo pa lang na ang schedule sang dates kag venue agod nga makaparehistro. So hindi na kita magulat no mga kabombo nga lukpan kita antes nga magiyo samtang nga matawhay pang sitwasyon magparehistro na kita. Samtang aton pa nga gina-establish ang aton nga koneksyon kaya Bombo Carla. Sige, so yara na no sa piyak nga linya ang patrol si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? So, ako nahingadlan na, no? Ang isa sa mga, o ko na isa nga napatay sa nagaluntad nga sunog dito sa may Barangay Luna, Cadiz City, Bombo Jai, no? So, inigin tagaan o kunding kilala sa nga driver nga si John Recto o kung John Vincent Recto Bombo Jai iya sininga pahinante nga si alias Romnick. So alias Romnick pa lang ini kasi sunod sa kaya fire arson investigator ako na sunod sa fire arson investigator nga si FO1 Gerald Bugtong may nagpadulong na sa punerarya dito sa Cadiz City Bombo Jai pero wala pasang may ginhatagin nga identity sa nga biktima. Tinagahinyo man ini siya sa pamilya na kung pwede makaltuan nila buwas kag mahataga na nila sa identity ini nga persona. So far may alias na among yung pangalan niya si Romnick subong si San Vincent Recto pilason ini siya sa nagaluntad na sunog so Bombo Jai suspected ang gina-suspect o kung mayara sang ginalantaw ang mga carmen Bombo Jai nga may dala ini sila nga gasolina. So alleged pa lang ini ginakonfirmar din sa aton sini nga katapos ang BFP dira sa may Cadiz Bombo Jai kung ano gini ang dala sang duwa ka persona Bombo Jai kag nasunog ang ila sini nga salakyan nga ginadala Bombo Jai. So Bombo Jai pamatian nato ng pakayag gikan kay FO1 Gerald
bugtong fire arson investigator sa nga BSP Cali. Basta subong wala gid kinagadto kami sa funeral gid ma'am. Kay wala pa to ka nagadto man to ko nung iya nga tiya pero nagdakat man. pero ang ilahang ba mas mabalik sila boss. So base boss ma-identify gid ang iya gid nga last name ma'am. Okay. So sir, may company ini siya, sir? Wala kami bala ka ano kung may company ni siya bala ma'am. Okay, Kaya ang pating tag-iya wala man amon gid nakita tapos ang amon gid na ano ang na-interview ang injured gid yung driver medyo ano pa sa subong mo. Wala, sir, mga ID nga nakuha man sa driver, sir? Wala man sa ID. Tapos ang sa driver wala man siya lisensya ag wala man rehistro ang ilang hunter. Okay, ano ganili what sir ang ila? Sini nga sakay nga anong nga ila dala? Bali sir, ma'am suspected na gina siya ma'am. So hindi pa namon confirm gid bala nga mo na. May mga gasolina sila nga dala. Okay, and then wala pa nang ibaluan kung ano ni sila nga company, sir? Yes ma'am, hindi pa man balan. Okay. Sir, walang ini sila ang sakay gid, sir, no? Sang kanter ni sir nga salakyan? Yes ma'am. Bali ang ako naging niya panawagan na siya nga pamilya mo. Nga tani makakadto sila sa Negren sa funeral bala kay subong ara to si Romnick no. Amo nang upod ni John Vincent Recto. Si Romnick ni taga Sagay laki ni sa taga Barangay Rafaela, Sagay City no nga makadtuon to kay para mabalaan ginaton ang iya gid nga complete name. Amo ni siyang fatality ma'am, amo ni siyang nasunog ma'am. Di ni nakuha ang iya nga name nga ni sir? Bali amo na hatag sang iya nga upod ang driver. So, Bomba Jai, amo to no, ang pahayagi kay FO1, Gerald Bugtong sa pagkilala nila sa kung paghatag sang alias no, sa driver sa patay no, sa nagluntad nga sunog dito sa Maya, Cadi City, Bomba Jai. Bobo Carla, ining ang pahinante amo ini siya si alias Romnick, so wala pa sa karon sang full name pero taga-Sagay siya no kag ginapanawagan nga magkadto ang pamilya sa punerarya agod nga ma-identify ining pilason sino to gani ang iya nga first name, Bombo Carla? Si John Vincent Recto, Bomba Jai. Si John Vincent Recto, so hindi man fatal gid ang sitwasyon sa karon sining ni Recto? So, babajay sa information naton nga nakuha, nasunog, gining dapadapa sinisang driver, Bombojay. So, muna ang iya sining naangkon nga pila sa nagaluntad nga sunog, Bombojay. So, aton lang batayan, Bombo Carla, ang mga development. Diri no, kung ma-confirm, gid man bala, nga may dala sila nga gasolina. Kag ko nga, may gasolina to sila dito sa ilang salakyan. Amo gani, Bombojay, kag check yar pa inisa nga katapos ang BFP kung ang kung sino ang tag-iya sinisang salakyan kay kung may company ini sila bala obrahan Bombajay. Bombajay, isa naman kasabing incident ay nga nagduntad sa may Binalbagan sa Kilumboy, Barangay Diao, Binalbagan, Negros Occidental. Ang mga suspetsado diriging kilala kanday Onel Muhilio, brother-in-law sa victim Marlon Pacolares, stepson sang biktima Bombajay si Helvin Gary, cousin-in-law sang biktima, Elvin Cariola, cousin-in-law sang biktima, Jeram Cariola, cousin-in-law sang biktima, kag ang biktima diri kilala kay Jomar Polocares sa Bombajay, 34 anyos, kag residente ini sa sang Sitio Lumboy, Barangay Diao, Binalbagan, Negros Occidental, Bombajay. So, sa investigasyon sa mga sa kapulisan sa Binalbagan na Municipal Police Station, Bombajay, sa local police captain na Ellen D. Bustillo, ini nga nga suspetsado, Bombajay, may daan nga grudges o kumayari ini sila grudges sa biktima, Bombajay. So, ang natabo, labo nila, kung ginampulihan nilang ining biktima, kagin na labo, kaya nakadalagan, ini pauli ang biktima, kag dito nakapangayo sa bulig sa gilayon dala sa ospital ang biktima, Bombajay. So, subong stable na ang medical status ang biktima, kag ang mga suspetsado, Bombajay, ni wala na ini sila sa area sa ginsekyar sang mga kapulisan, Bombajay. So, ginahulat na lang dito nga
mangin stable ang biktima sa pasaka niya sang kaso nga mga suspectado Bombaday. Bombaday pamatian nato ng pahayagikan kaya Police Captain LND Rebossi. Basi lambantayan na nila ng biktima sila sa aton pagkandak sa investigador na may mga old grudges na sila. So, nag-inom siguro ang suspect ni kag nagkuhan ang biktima ng labay. Amo to nga ang mga old grudges ng mga istorya na na-recall bala. Amo to nga ginubungan nila nga kasiguro ng isa ang amunong bisos ang ating na victim. Kung may mga old grudges, amo tong resulta sa tigayon nila. Nakagagal mo ng atong na biktima sa dapat siya balay kung nakapangabulig. Okay, sir. Amo tong matigayon nga madala mo sa ospital. Okay, so sir, kamusta na subong sir ang biktima? Superman, stable naman siya. Okay, sir, ano yung plano niya sa mga suspectado? Ayaw lang siya kay makato sa station kag willing magpakuha sa iyang affidavit nun para mag-file sa complaint sa mga suspect natin. Pakuling mga pa-relative na sila kay may mga lang na ang kulukar lang ang mga ina nga senaryo kay tungod sa hindi na pag-intindihan kag sa mga buyanay, sa mga malaing mga tinaga. Sir, mga suspectado, hindi sila subong sir? Superman, after sa incident, hindi na nowhere to be found na sa ilang lugar ang mga suspects nagapalagyo na. So, pagpalagyo nila, nagpatimaan na guilty na sila sa isalangan himo nila. Mapile sa complaint kung pasakas ang kaso man pag makasabat ang mga suspects ang sabpina within 10 days, maisab na ang warrant sa ilang. Bombaday amo to no ang pahayagikan kaya Police Captain Cecilio regarding sa incident ka luntad sa binalbagan Bombaday. So Bombaday, niyara naman na ako ng mapedayan ko nag-undergo ini sila sa marksmanship as a activity Bombaday. So ini ang activity niyara ini pagid no nga briefing kag refresher training sa gun safety rules and marksmanship cause of fire ang katapos ang PDEA Negros Occidental Bombaday. So dako man ini nga bulig no sa katapos ang PDEA para at least nga ma-refresh kag suno kaya PDEA Head Negros Occidental Nicolas Gomez ma-checker Manila kung okay pa ila sini nga mga issued firearms. So far gina-check Manila ila sini nga issued firearms Bombaday. Gina-check Manila ado-ado pero feeling bala ang lupok bala Bombaday kiti hindi man nila usually o kung everyday maagamit kag mapalupok bala Bombaday no. So ini matest man kung ano pa ang kapasidad sa ila sini nga issued firearms Bombaday. So maayo man no kay ginpatigayunan ini sila sang training kag ma-refresh giwat ang paggamit nila sa ila sini nga mga issued firearms Bombaday. So Bombaday pamatian nato ng pahayagi kan kay PDEA Negros Occidental ako na PDEA Head Negros Occidental Nicolas Gomez. Para lang ma-refresh ba lang tropa sa basic handling kan shooting mo. Ano lang siya gina-refresh na naton proficiency firearms and shooting ang atong purpose itong ginconduct namon na marksmanship. Yes ma'am, kay amo ganing amo mo na everyday nato na sa tropa, every mga operations, amo mo nang partner ginamon sa everyday namon na activities sa namon mga firearms. So kinahanglan mo lang na ma-refresh kami kung anong mga basic ng gino na basic handling yung mga armas naton kay para naman sa safety nga mismo kag safety man sa atong mga kaupdana no para sa mga tao mas mga sa operations and tropa. Well, actually ma'am, nag-ano lang kami sa firing range no. Ay hindi kami membership sa ganito pero may mga firing range man na kung kita ang ang hangin lang bala na mag-gamit kami sa range na libre man lang gato. Okay. So wala yan sir sa inyo sining mga personnel sa inyo sining personnel ang may gun club sir. So for sa personal namin diri wala ma'am. Pero okay gid sa inyo sir kung mayara magin nga magsulod sa gun club, okay gid sa inyo sir.
ayos na, siguro personal decision nila kung gusto nila sunod sa mga gun club. Pero ang namon, actually, namon ko, ito yung contact naman namon na professionalism and marksmanship last Saturday. Ito lang para lang din ano bala, yung mga refresh lang kag isituit man namon ang awon mga firearms no. Working man diba si bala kung hindi na si bala maglupok malaman natin o ginagawa man natin na working pa natin mga firearms. Ang una ginahimo ginamon sa amon ang purpose ginamon na amo na siya masigurado namon na working condition ng amon mga firearms, long kag short. Amo na anaton mga ente pala pag di pa naka para bala ang muscle memory sa aton paggamit sa mga firearms ara pagyapon. Depende lang sa tropa mo kay minsan once a month o kaya kung may mga halimbawa mga bagong issue, may mga issue nga bala, may bagong issue nga firearms amon nang ginatanda kami sa marksmanship training and refreshing. Ang drisa mo naman amon din ang amon gina-remind ginaton every time ang aton tropa ma'am na amon na safe tanan tapos mag careful no sa especially subong sa paglakat-lakat na medyo amugan yung mga natabo nga ito medyo mayo sa tropa so mag careful lang yun amo na hindi paggamito ng mga armas kung hindi man kinahanglan so, dapat protection lang kag kung kinahanglanon din amo na magamit Babajay ti amo to no nga pahayagi kan kay Sir Nicholas Gomez regarding sa ida sining training babajay judging sa pag-uyat o kung na gun safety rules and regulation nila babajay. So mo Carla, kamusta dira sa karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Yes, babajay so far wala na subong sang ulan no, magamay na lang ang pagpanaliti aton sining mabatsagan subong ako na subong nga mga tinion babajay di ba si dugay-dugay madamol na naman kay so bugpak ang pag-ulan-ulan sa subong adlaw titilogin nga adlaw do wala gid kita kakita karing araw kay babajay. Magalumon gihapon Bombo Carla ang kalangitan sini nga gabi? Babajay? Magalumon gihapon ang kalangitan? Yes, babajay magalumon sa gihapon na aton sini nga kalangitan babajay ti maka-experience kita sa gihapon sa pag-ulan-ulan sa subong gabi babajay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, babajay mo inang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may dapat sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damogid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patroso at hagon talang no sa barangay Takuling tumaka Bombo ang natumba nga kahoy sa nga akasya kaina ay stand corrected. Ang singkang airport sang Lunes to yan natabo no kag puno to sa nga eucalyptus. So sa gihapon lang gid kita no mag-ulo-aligmat lang gid kita kag maghalong lang gid kita especially sa aton nga tiyempo sa karon mga kabombo. Kag nagapabilin man nga handa at kag preparado ang aton nga mga otoridad in kaso nga may magluntad no nga mga insidente may kang tanan sa bagyo, pag-ulan kag sa pagkusog sang hangin diri sa aton nga syudad kag sa probinsya sang Negros Occidental. 3 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook Live maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow.
we pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.